Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 7:09 sa gabi. Sa isang iglap, mga ngiti na takpan, mahigpit na yakap, kailang pagkawalan. Dumaan ng dilim na puno ng bituin, sa iyong lilim, pag-ibig mas nagningning. Hinahanap ang kahapon sa panibagong ngayon. Marami ang nagbago, ngunit di ang pagmamahal mo. Ngayong Pasko, diriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, pabalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Kami ay may lakas na harapin ang bukas. Ikaw ang gabay sa bawat landas. Gawin kaming liwanag para sa isa't isa. Pag-asang sumisinag sa pamilya at sa kapwa. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Sa mahabang gabi, tumigil ang mundo. Sa pag-asang dala mo, tuloy ang Pasko. Liwanag, ligaya, light, joy, claridad, alegria, kasang nagkasadya. Lamig kalipay, sa hayag kapulakan, kahayag kalipay, raniyag ragsak. Halimbawa likat, sigay lilini, liwanag kaugmaan, suluating tula. Kibuyo na kupi, illumina joya, yang guang shiwei, lumiye joa. Ben children, adawa para oro, shadows, alegria. Liwanag at ligaya, nagmumula sa iyo, ikakalat sa mundo. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya.
Mayong gabi Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa aton nga moturan nga matag Palamati. Sa 16 Kamanwanan sa probinsya sang Capiz sa 47 kabaranggayan sa Syudad sang Rojas. Mayong gabi sa tanan naton nga mga kaalagad kag sa aton nga mga langga nga nakatutok na sa aton. Happy Saturday evening. Ha, Sabado Saturday. na? Oh, yes, Sabado Sabado na. na be. Sabado na mga kaalagad. At ginagreet naton sang maayong gabi tanan naton mga kaalagad nga nakatutok sa aton sa ilaman mga radyo o kung nagaupod sa aton via Facebook Live streaming kag sa aton nga official YouTube channel. Mayong gabi man sa atong mga langga ang mga kalagad sa mga kaiping naton nga kaprobinsyahanan. Ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, sang Esparras, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast sa 88.1 Kadara FM. Pinagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocese Social Action Center sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman. Ganano ka, Mara J? Sa aton nga overall chairman, the most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD, aton cardinal-elect kag ang Arsobispo sa Archdiocese of Capiz, aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager Reverend Father Virgilio Ciudadano, assistant station manager Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag sa ating mga technical directors Engineer RJ Borja, alagad Ming Mingwego, kag aton partner technical subong nga gabi, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Mangin kaupod niyo naman ang DJ nga mainit kag manamit pa sa tinapay kag kape. DJ Yunil. Nag-transform na si DJ. Nasuspect ba? Daw pakanto na dito yun. Dadalak po. Huli sa CCTV. Kag maging kaupo niyo naman ang DJ nga kising anyag sang inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Akalain mo yun? Diba? Para sa programa nga gindiyon, para sa tanan. Bata ka man o konti kulang. Sa sining malinong kag malamig nga kagabihon. Danta ka! May problema ka? Istoryan ta! Dali na! Yeah. Matulog ka naman. Actually, napilaw Ilaw, galing no? ko eh. Siguro sa panahon ganyan. Malamig gabi. Malamig. Nag-inganyo nga magtulog. Yes. At hindi na magpangutik-uti. Ano Ano man. Kung tulog. Wala duro, bra pa dyan, no? Wala sideline. Wala sideline. Dami na kung isa ka lang. Haluoy ka. Ano, ikaw sa kagalingon mo. Pero balila, wala ko nung nag-isa nun ang tawag. Bisa na isa lang sa physically. Gaman. Ay, kaupo niya yung Soul? Gaya ko man Oo. kay isa ginistorya kong kogalingon. Na, Siguro tama eh. akong kay istorya. Tama, ina. Basta hindi lang masubrahan. Basta sa di man O ikaw, ginistorya mo yung kogalingon? Oo. Ako man. Tuod. Wag bugta ko sa kakagwa. Naman. Anong problema? Ano problema? Anong salak Ako ko? lang niyo. Sa bagay, sino man abi ang maghambal sa imo Oo. Sa kamaturan. kamaturan. Kundi ikaw, Ikaw diba? lang gid. Makapayo sa imo ka o Oo. galingon. Kag manami Kapatsagan. mga subo ni bala ang ang bintana mo. Oh, nice. Kita pa. Pabugta mo kita. Oy! Wow. Damo-damo ka na sa dahil pasalamatan mo ang mahal na Diyos, pasalamatan syempre. mo si mama si papa mo. Oo, ang sila pamilya. nagpangabudlay. May mata, kilala ka kabyanan. Nga padayon nga tawag siga remind sa imo. Nga gwapo ikaw. Walang ni Hindi Sa bagay. Self-love ina, diba? Oo, We need. kag tag sa kaadlaw dapat pasalamatan nato. Oo. Ilabi nang gitagaan kita sa another chance
nung bag-uhon ang aton nga kaugalingon in the sense nga Mas mangin maayo. oo, dapat kabalo na kita magpatawa, Oo. no, kabalo kita magpalangga sa iba, Oo. kabalo kita magbulig sa mga Oo. nagkinahanglan, diba? Oo. Every day is another chance to thank the Lord. Yes! Amen. Amen! Na. Wala na yung kapulihan sa iyo. Nakauli-uli ba lang? Hindi kita ngayon ka naman, Diyos ko malaway ka. But it doesn't mean hindi kami, Hindi ano wala. but it doesn't mean hindi kami spiritual ng klase ng tao. Oo. Ano lang kami? Mini lang kami ganyan. Oo. Amen! Okay, isa nga tonto. Pero importante dire Yeah. mapag-unang pagtuon. Pagtuon. Yan. And pagtuos. speaking of pagtuon, Dapat. kita nga mga faithful. Ay, diretso na na ako. Kita nga mga faithful, very, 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 very proud siguro. Mhm. Sa matabo karon kay 11 Oh. PM pa diri sa aton. Finally, Mhm. hasta subong bala lagi hapon akong pamatyagan nga Mhm. kardinal ang aton nga arsobispo, and we're very happy nga subong nga gabi diri sa aton by 11 PM Mhm. officially ma-declare no o kung matabo ang consistory nga ginatawag mga kalagad para sa pagbutang formally kay Archbishop Jose Advincula Jr. Didi bilang ika-siyam nga kardinal diri sa Pilipinas kag upod sa 30 ka mga bago nga kardinal nga i-bless ni Pope Francis subong nga gabi. Di ba? Grabe. Nagakalat ang greetings kay Monsignor Joe Mhm. diri sa bilog nga kapis bisan di ka magato sa Roa City damos ang tarpaulins para sa Oo. iya, and that makes us super super happy and proud no. And of course dala naton pagpangamuyo para kay Monsignor Joe. Mhm. Kag pinaagi sinyo diri nakikita naton nga nagatingob no. Oo. Ano man nga estado sa imong kabuhi no, ano man kung sa diin ka man gikan nga opisina o kung talatapan no, kung organisasyon, nagatimbuok ang pagpasalamat kag pagdayaw sa mahal nga Dios bangod sa sining grasya no, kung pinasahi nga bugay nga ginhatag diri sa archdiocese o kung probinsya sang Capiz. Kag masaksihan naton ina, I don't know kung live ginwan. Oo, may ara sing mga Facebook pages no aton nga Vatican, pero hindi pa sure kung i-live nila no, No. ang ceremony o ang rites no, ang consistory nga ginatawag mga kaalagad. Pero bantayan naton no, kaya ato man na nga bantayan diri sa Kadar FM. O daw kasubong lang nga ginapaabot naton ang New Year, no? Panibag ko nga tuig. So ini panibag ko man ini no nga kung kay Monsignor Joe ti paghangkat no sa iyang bokasyon kag ini panibag uman nga chance sa aton tanan nga mga tumuluon nga magpasalamat no, magdayaw pagid no, sa aton mahal nga Dios bangod sa sining ginhatag niya sa aton apisar. Nagapangatubang kita sang pandemya, nagapangatubang kita no sa sining dako nga paghangkat dulot sang coronavirus disease kag iban pagid no nga mga kalamidad nga nagaagi diri sa pungsod Pilipinas. And speaking of that, nambal mo na alagad may no ang aton nga pag-istoryahan subong nga gabi. Yes. Ang pasalamat moments. Ano or sino ang gusto mo nga pasalamatan? Ay. Daw New Year na yun. Gani. Advance ka na. Nano na lang si Pietro At least Istorya in sa advance sunod. na mo na. Happy New Year mga kailangan! Nakita mo na sa likod naman may nagasigabong na. Fireworks. Ang mga likod naman kasi gabong na gatagulbo. Sana ulit patagulbo. Sama na nga aton nga pagadalaan diri sa aton nga pagpangalagad para sa Saturday edition sang Historianta. And of course, mas makilala pagid naton ang ikasyam nga kardinal no sang Pilipinas. Pinaagi sa aton iga-play nga video sa mining interview sang nagligad nga summer gid man to, di ba? Summer catechesis no nga giniwat sa Archdiocese of Capiz, pinaagi no sa communications group no sang Archdiocese. Diri kag ginsaysay no perhaps ni Cardinal-elect Monsignor Joe no ang iya nanging kabuhi
kag paano bala ini siya no naka-decide nga magsulod sa bokasyon sang pagkapari. Kag ano ang mga ipang-agyan sininiya no sa tunga sang mga paghangkat sang kalibutan. Kag may ara diri sang ano sang daw balantayan no nga sabat ni Monsignor Joe. Especially kung pila sila nga mag-ulutod. Kag pila sa ila Oo. ang nagsulod. Sa bokasyon sa pagkapari. Oh, grabe no. Very Diba? blessed to din ang family. Hindi ko hindi ko basta. Nafe-feel mo na ang bokasyon. Malay mo. I am beyond words. Yes. So, later in ang mga kaalagad, pero sa sining nga mga tinion, mag-greet kita dahil ay magpanamyo kita sa mga gabi. Bisita na natin nga mga kaalagad. Nga nag-upod sa atin sa Facebook Live. Maayong gabi kay Sir Jill said Barcenas. May gabi, Guwapo Ria, kagwapo May. Kamusta kayo? Stay safe always. Hello to Brother Ray Gabriel Coronado Toledo, Brother Zoe Eugene, Salem Jude, Letcheka Pendong, Michael Bebayo, kag Father Alvin Natate. Hello sa inyo guys. Hello! Hi! Kamusta ka mo da? Salamat gid no sa inyo nga padayon nga pag tutok kag pagsuporta diri sa Kada FM. Mayong gabi kay ng Arlene Rubio Dorval, gapamati live from Kuwait. Thank you so much sa ano tawag sila? Sa pa-package. Wow, sana all. Binigyan niya ko house and lot. Wow! Nakabuta lang sa kaam, no? Gingkaon pa ni Manang, sosyal. Salamat gid no sa padala, sa grasya, kagugay nga naan ko na. Lapok. Oo, pagutang mo sa kaya plantito. Oo, plantito. Kagli si mama kagaina, minayang gininubray, yung mga tanom. Yung tanom? Hindi. O, mga saging mo to. Oo, nakabutang sa kaang. bugnay. Saging, oo. Saging, bugnay, mga sabon astig yun, no? Gani may man. mga datilis man. Ayaw mo sa tanong. Ano pinakamanami dito? Tino. Ay, grabe, na dapat nga pag-amuma. Dapat very careful ka, guys. Sensitive na siya. Oo, hindi na sa makita, sa igad-igad lang. Dapat sa wala sang strawberry. Wow! Ang strawberry, di ba, kailangan lamagid ng tutukan. Ang mumahon. Madasig na laya. Mapatay. Madasig na naapektuhan sang lain sang panahon. So, ang tino-tino mo man na, guys. Yan ang tay-tay inyo santo, tapos ganyan mo kulintas, tapos kanon man dayo. Oo! Grabe! Ginapakita mo mga dalan nga may tino-tino sang una. Oo. Nami gimandabiya. As in. Oh, di ba? Gusto ko pa na nakaano pa siya. Tino-tino, pagdatilis. Di ba, tino-tino social kay may kuan pa siya, daw ginarap siya sang iya galingon nga dahon, di ba? Social. Oo. Di ba? May pa-suspense. Pagbukan saging nga po. Manami man ang kuan, ang datilis, no? Ginawayan pa na namong maglakanay pa kami sa mo. Ang akong pakaisa, no? Hindi man ganyan mo to. Dapat wala kami ito sa punta, no? Naingit sa kaging sinaka na naman, ubos na mo. O, diba? Manami man ang pagkaon. Actually, part ba sa mga prutas, no? Nga pwede natin mabutang sa kung nagatipon ka mo sa mga round of fruits on sa New Year o Christmas, di ba? Datilis, bugnay, lungboy, oo, di ba? astig. At least, no, pinasahi. Muna may guro na, no, magpakita ka sa mga Maria pagid, di ba? Binugma na. Mga pinasahi nga prutas, no, / pwede man no nga vegetable nga pwede naton no mabutang sa aton nga lamesa kon New Year, di ba? Anyway, sa aton nga pasalamat moments, pwede ka mo makapalapot sang inyo gusto pasalamatan. Comment lang din sa aton nga comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number 0907616650 para sa Smart and Talking Text subscribers, and
0975-582-4819 para naman sa Globe and TM subscribers. Yeah. Yeah! Mayang gabi sa kay Ma'am Nieves Alcaide, sa Ronald Jan Nago, kay Sir Mike Dadong Delphine, Si Ma'am kay Nieves, based Daniela ako na. Algazar. Ha? Si Ma'am Vice? Nieves, tama. Ay, Hindi ko sure, hindi pero... ko sure. Pero mayang gabi, salamat gid no, sa padayon nga pag tutok diri sa ato nga palatuntunan. Oh, wow, gakaon-kaon sila daw. Shout out sa gibutangan nila suga dito sa babaw. Wow! Hello Sana kay... all. Hello kay Mama Emily, kay Mhm. Papa Kap. Bumati sila, no? Oo, mayang gabi da kay No, may Velasquez nagidi ako. Arroyo. Natawag Okay. sila katas ng ano, barangay. Joke lang. Kaya pa. Joke lang, Papa May Kap. siwan kita. Basi pumabati siya kag Kasi kag hindi na ako black padalagan. Ato nakagainay mo first step kag. Oo. Ay, basta gamat-amat lang bala. Bakas lang ta. Importante Nakasan bala. ulan, no? Importante bala may ara na bala bintana. Oo. May gabi lang dira sa Barangay Tabok Norte, Panitan. Nabi Salamat. na, no? Makabisita ka sa sunod na. Oo. Kung pabisitahon ka to eh. Grabe siya, oy nga man. Ikaw lang siya itong to kanto ha. Si Papa Kapon siya, man kantoan dito, si Ah. Mama Emilia. Sinang Oo. Arlene nagbalik naman. May gabi liwat ng Arlene Rubio Doron. Naman namin itong biskuit. Tapos sabal pa ni Lola. Namin niya kay Sari-Sari. Wow! Tapos ano Namin kay Alin sa abroad. Kung ako magbakal, lagi pasalamat. At least, di ba? Ibagi man yung daming sabor pag sa ano, sa abroad na ibang din. yung pungsod. Oo. So shout out sa aton yung mga mga classmate sa Taiwan. Sinong nabilin to? Si Ma'am Gracie? Oo, Si Ma'am Nidian? si Nini, way kabalik to? Ambot lang. Oo, si Ma'am Doon na Nidian. balikan ni Nini eh. Ay! Diyos ka! Nini Grace, clear mo. Sino? Shout out galit kay Ma'am Kimberly Basanaya. Sang Cox di Capi. Amo niya ang Cox nga hindi tod malamig pero makabulig. Diba? Libre advertisement, bayad! Oy, maying gabi kay Nanay Annalyn de los Reyes Julian. Hello mga anak, DJ Yummy and Pretty. Ayun. I'm so happy that Jose finally met Bishop Terona. Kay, Oh, wow. gusto niya ko makita si Bishop Terona. Naging post ni Nanay Kagaina. Oo. Happy kid your baby boy. Kag super handom yaman. Ayun. Oo. Managidya basta handom mo. Tingwaon mo. Oo, syempre. Aha. Mhm. Manami ni karon naton yung mga pagbasahon mga kalagad no mamukad kita no na tuhoy sa aton nga pinalangga nga cardinal no. Ay, exciting ni tani may pa fireworks man karon. Wala pa naman tayo na bata ka lang. Tapos may ginasinggit na eh. Ano gani? Daw kumbaga sa aton, we have a new Oh, cardinal. we we have have a a new cardinal. cardinal. Something Vamos. na. Basta kung saan pa rin. Basta sa lapakaroon natin pa. Alagad para Jin, pwede na guro, pwede na natin mag-play, di ba? Oo. Para at least no karon na pwede makita ka batong panawag sa aton yung mga kaalagad. Samtang ginahulat naton mga langga no ang tawag siya confirmation tawag siya confirmation or confirmation basta consistory mga kaalagad no diri ka gadungan naton nga sugataon ang bag-o nga kardinal sang pungsod Pilipinas. We have a new cardinal. Tandaan mo lang yung Ari na kami yung Gano ka real? Ari makudikag. Basta ilakip naton sa pangamuyo si Monsignor Joe no. Kung anuman ang mangina base no assignment niya sa Catholic Church kag of course no sa tagsa kaadlaw nga tanan ilakip naton ang iyaman nga pangamuyo para sa aton tanan. Pero paano lang papisik lang ba no? Pwede na to ni mag-question and answer karon na. Imbes nga kanta-kanta question and answer ta na no? In relation sa aton nga pinalangga nga cardinal no. At diri
Mas madasig ka di magdaog mo. Okay na? Okay na, ma'am? Wala pa? Sige, mabalang ba kami. Pero, okay doon? Sige. Sa malangga natin ng mga kalagad, aring special edition sa Historianta program, ang pagkilala naton no, sa aton labing pinalangga. Pwede na guro natin matawag, His Eminence, Jose F. Cardinal Advincula Jr. Standby! Magabalik. Ikaw nagpadala sang imo bugto nga anak, agod ang tanan nga nagapamati sa iya, nagapamati man sa imo nga nagpadala sa iya. Hatagi kami sing grasya sang pagpamati sa mga pulong sang imo anak, agod amon ini makabuhi sa pag-alagad sa imo dira sa amon isig katawo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga tuigan. Amen. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano bala ang ginatudlo sang simbahan? Ano ang buot silingon sang tatlo ka persona sang Diyos? Lawas kag dugo ginman bala ni Kristo ang tinapay kag bino sa santos nga misa? Ano ang sakramento? Ano ang ginatudlo sang Biblia? Yaman kinahanglan magkumpisa sa pari. Sinugid bala si Jesus sa akon kabuhi? Ano ang Espiritu Santo? Ngaman, waay nagaasawa ang pari. Paano magpari? Paano magpangamuyo? Diin ang Katoliko sa Biblia. Pamati. Madamo kita sang palamangkutanon sa aton pagtuluuhan. Madamo kita sang gusto nga mahibaluan tuhoy sa aton pagtuo. Gani dali kag magpamati kita. Ginadulong sa inyo sang Audiam Productions sa pagpanguna sang aton Senyor Arsobispo sang Capiz, Jose F. Advincula Jr. DD. Gani dali kag pamati. Madamo ang mga palamangkutanon sa aton pagtuluhan. Kari kag magpanaksi sa kamatuuran. Ginabuylog namon ining programa hasta sa malabutan. Gani dali kag mag Pamati! A blessed day sa aton mga tumalanaw, mga viewers naton dira sa aton Facebook page sa Chancery Arzobispado de Capiz. A blessed day man dira sa aton mga tagpalamati sa 88.1 Kader FM. Kag hasta sa malambutan sa sininga programa sa radyo man kag sa internet, maayong adlaw gid sa inyo tanan. Maayong adlaw sa imo, Father Dave. Maayong adlaw, Brother Gab. Kamusta, Father Dave? Ano ba lang imo ginabatsyag sa subong nga katapusan nga episode sang aton nga pamati? Hambal ko gani antes kita nagsulod. Not all goodbyes are sad. Kasubong dabi isang goodbye class. No, gakalipay pag na yung mga estudyante. Kung magambala ko, adios, ihos. No? Oo. So, magakalipay sila. Pero sa pagkamatuod, syempre do, it's a little bittersweet, no? Wow. Sa tanan, no? 30 dias, no?
nakaabot gyud man kita sa sini nga programa kag wala kita na kihaan. Di ba hambal mo kagapon, ginakulbaan man ikaw? Yes, nakulbaan man ako. Pero let us transform this kulba into joy, no? For the greater glory of God, Father Dave. Natapos na gid ang isa ka bulan nga summer catechesis diri sa Pamati, kag masiling ko nga madamo ako sang mga natun-an gikan sa aton mga dinapit nga tagpaathag. Ako man, Father Dave, damo man ako sa mayatun-an. Kag sigurado gid ako nga pati ang aton mga hinigugma nga mga viewers kag tagpalamati, madamo man sila sing may natun-an, may naintindihan kag may nahampang tuhoy sa aton mga topiko sang mas nagligad ng isa ka bulan. Yes, Kag that's Father right. Dave, kung Sabado man, sigurado ako nga madamo sa aton ang mga na-inspire sa mga nanari-sari nga bukasyon o kung kay aton nabatian ang mga nanari-sari nga mga vocation stories kag aton ini dapat ikabuhi, Father Dave. Pero Brother Gab, kag mga hinigugma, silinggani, all things come to an end. Kay subong ang final episode sang Pamati. Pero nga man dumahibi ka, Father Dave. Emotional. Pero sila magalit, di ba, Father Dave? Save the best for last. Yes. Kagani special gid ang aton episode sa subong nga aga. Kaya ang aton guest, of course, special man katama. That's right, mga hinigugma, gani tutukan nyo gid kami diri sa Pamati, kag hindi na gid naton ini pagpadugayon pa, Brother Gab. Mga hinigugma, ato na ipakilala subong ang aton bisita. Pero antes sina, Aton amon ginaagda ang amon nga mga tagpalamati kag tumalanaw sa dira sa 88.1 kay sa aton Facebook page nga mag-comment na sang inyong mga messages, sa inyong mga palamangkutanon kag pagpanamyaw sa aton nga live stream kay karon aton ina pagabasahon. ang aton bisita subong nga aga, amo ang ginakabig naton nga amay sang lokal nga simbahan diri sa Capiz. Siya amo man ang masiling naton nga manugbantay sang panong sang Ginoo nga gintugyan sa iya. Mga kauturan, ang aton bisita sa sininga aga sa final episode sang Pamati, amo ang Senior Arsobispo sang Arkidiocese sang Capiz, walay liwan kundi si Most Reverend Jose Fuerte Advincula Jr. Didi. Monsignor, maayong adlaw sa aga. imo. Have a seat, Monsignor. Speechless naman kita. Nagkatulog pa bala ako. Dugadamgon ako. Kaya usually magambal ako. Ang aton na Senior Arsobispo, Most Reverend Jose Advincula Jr. Didi. Gatukar doon ang choir sang entrance song. Documentator lang sa duwa misa. commentator lang, pero subong ari na gid. Ngayon paglanta ko sa street, do may mga rubrics gani. Yung nakapula ang mga instruction diri. Nakulbaan mga ako, Father Dave. Monsignor. Monsignor, duga lamig akong kamot. Wala mga digan i-ref kag, no? But anyways, Monsignor, kamusta naman ikaw? Mayugid, Father Dave, Brother Gab. Pero antes ang tanaluyag ko kamo pamangkuton nga ang ginakulbaan kamo. Makalalaton gali ang kulba kay pati ako ginakulbaan. Finally, ginahulatulan ko ginanga magambal si Monsignor John, Oo. nakulbaan man siya. So kita diri, baylang Monsignor, bisang ginakulbaan kita. Kita malang nga tatlong atubangay diri. Oo. Wala man sang iban. No, kita malang gid diri. O gani nyor. Kamusta man Monsignor ang kabuhi mo sa imo nga puluyan sa sining tion sang COVID-19? Ti bisan paano malipayon man gihapon. Bisan nga naka-quarantine kita, kay tungod nga ini pagtuman sang ginasugo sa ang aton nga panguluhan nga mga senior citizen. Madamo sa aton nga mga tagpalamati kag tumalanaw ang na-curious gid Yes. sa imo nga kabuhi bilang isa ka obispo. Gani, isa ini ka avenue sa aton nga makilala kapag nila bilang amay sang aton nga arkidiocese diri sa Capiz.
Kag antes si Monsignor Joe, no, nag-abot diri sa aton bilang aton obispo, kag kung sa anuman nga pamaagi nga ginpadala sa sang mahal nga Dios sa pagpangalagad sa aton, initanan mga hinigugma may ginsuguran gid, may ginumpisahan gid ini ang kabuhi sang aton pinalangga nga Senyor Arsobispo. Gani Monsignor, handa ka na bala nga magbalik liwat sa imo past? Kaya kagapon si Father Dedert Monsignor nagbalik Oo. gid sa past. Siguro mabudlay nga balikan ang imo nga past after 67 or 68 years, no? So pero himulatan ko para sa inyo, para sa aton nga manog palamati. By the way, antes kita siguro magsugod, luya Yes. ko lang nga tamyawon ang aton mga kaparian, ang aton nga mga consecrated persons o kun mga religious, ang aton mga laiko, ang aton mga seminarista, kamutanan, kung sa din man kamo, kung diin man kamo nagapamati, luya ko kamo, tamyawon sang good morning, a pleasant morning sa aton tanan. Maayong agagid. Wow. Mayong agagid sa imo Monsignor. Subong ato na umpisahan, brother. Ang titing, hayo ina na akon, depende kung sino ang nagatawag sa akon. Ang akon nga father, ang ihayo si Toting kay Jose Mancia, junior ako, so siling niya, hayuan ako sang titing. Gani kung siya ang gatawag sa akon, titing ina. Pero kung magtawag sa akon ang akon nga mother, iya tawag sa akon Toto. So ang mga utod ko, either tawagon nila ako sang titing, pero ang duha ko ya kautod nga lalaki nga mas magulang sa akon, ang ilatawag sa akon Joe. Ang father na akon, isa ka tao nga mahilig sa politika, suluwas sang amon sang nga bilang amay siya namon, mabasko gid iya ang lawas sang amon nga father kuntion sang eleksyon kay makakampanya naman siya. Wow. Ang amon niya nga mother si Carmen Fuerte, isa siya ka housewife. So ara lang siya dira sa balay. Ang akon nga father, isa ka ex-seminarian. Ex-seminarian man, Senyor? Oo, kay dakuugin ang bukasyon ni Lola nga magpari si Papa. Luyag sang amon grandmother sa kay Papa nga side, nga lain-lain ang kurso sang iya kabataan. Gani ang kamanghuran, nga mo ang amon nga father, isa ka adlaw kuno iya gintawag ka ginhambalan, sino ang makauyat sang lawas sang Ginoo. Wala pa sadto sang lay ministers, sabat sang amon nga father, pare. Gani sila niya, bueno, kadto sa seminaryo. Pero nagpangitagid sang medyo sang amon father, nga makagwa ukon pagwaon sa seminaryo. After second year high school, nag-quit siya sa seminaryo sa St. Vincent Ferrer Seminary, kag nagpadayon sa iyang high school o kung ginliwat niya ang iyang high school, kaysa to hindi recognize ang government ang high school sa Curriculum. seminaryo sa Colegio de San Agustin. Ang amon mother, isa ka interna sa Colegio de San Jose nga iya sa mga Daughters of Charity. Siling niya sa akon sadto, nagapanumduman siya nga magmadre. Siling niya sang paglupok sang Second World War, may amiga gid siya nga nakasugot sila nga kung hindi sila pagsugaton sa ilang parents,
mamadre sila, maupod sila sa mga daughters of charity. Galing ginsugat sila sang akon nga, sang ginsugat siya sang akon lola, amo na nga wala siya madayon sa pagkamadre. Lain ang plano sang Ginoo para sa iya. Wow. Makitaan ginamon Monsignor kag mabatian nagapanalaitay gidya sa dugo sang both sides Yes. sa imo nga ginikanan ang bukasyon nga magpangalagad gidya sa aton simbahan kag sa aton Dios. Pila ka mo nga mag-ulutod Monsignor? Anom lang kami ka magululutod. Magamay nga pamilya, anom ka lalaki, kag anom ka babae. Gani, isa ka dosena kami. Duha ka team sang basketball, Oo. may manug tubig pa no. Kay he used to be varsity player siya sang high school department, high school pa lang Yes. San Agustin Sadto sa football, which was then a popular game kuno sa ilang tiyempo. Pero pag start sang basketball, ginkuha man silang miyembro Varsity. sang team sa basketball. Gani, sang nakapangasawa siya, luyag niya mag-form sang basketball team. Amo na nga nagdamo kami nga lalaki. Abo anom gid no Kay Monsignor. primero 3 ka lalaki, silinya 2 na lang. Mati. Galing kay babae ang nagsunod. Nagsunod lalaki, silinya 1 na lang. Galing kay ginsundan sang 4 ka babae, Ay abaw. hasta nga sang ulihi ang last 2, 2 ka lalaki ang kamanghuran si Pitbong. Wow. O si Father Pitbull. Oo nga sigurado gid kita nagatulutan-aw man siya sa kwartero. Father Petbong. Hello. Hello. Monsignor, kamusta man ang kabuhi sa Dumalag Yes. kay ang imo nga ginmat-an nga banwa amo gid ang Dumalag kag dira ka natawo Mm-mm. Monsignor sa Dumalag? Dira ako natawo sang 1952. 1952. Mm-mm. Wala pa sang kuryente sadto. Oo. Petromax lang. Hindi pa man ispaltado o konsimentado ang dalan. Dalan. So magapod. Pero masadya. Mm-mm. Kay simple man lang ang amon nga mga luyag iya. Wala pa man to sang mga gadgets. Yes. Wala Facebook. Wala Facebook. So kung ano lang dira nga hampanganan o kung hampang ang amon nga buhaton. Usually kung Sabado wala klase, alas 3, may nagabagtings o kung nagapukpok sang salsalon nga fire hydrant kami ara sa tumalapit sa amon nga balay nga fire hydrant. Tubo kung sa diin in kaso nga may fire, may kalayo, dira matakod sang hose ang bumbero, pukpukon mo lang ina, kag ang mga kabataan sa kalye nagatililipon. Sa atubangan lang man kami sang plaza. Gani Monsignor. Oo. Ano usually inyo ginahampang nyor? Kung ginapokpok Oo. na ina siya, Ah. gagather ka mo. Ano usually inyo ginahampang? Para makahampang ang tanan, babae kag lalaki, usually ins, o kon pananaguay, lagsanay, kung ano pa dira. Wala nyo nyor ginatipon nyo chinilas kag ginasipa. Oo, Wala senyor. dayon. Wala na. Sang mga first years ko as a child, Mm-mm. wala pa man sang chinila sadto. Kay I think grade 2 na ako nag-umpisa ining mga smuggle nga ini. Oh, smuggle. Smuggle. Oo. Smuggle. Gani wala. Either masapatos ikaw, o kung matiniil na lang ikaw pakadto sa eskwelahan. Aso sang una nyor, wala pagali at chinilas. Wala. Wala pa sang, siguro bakya, pero mabudlay man magbakya. Mabugat. Mm-mm. Nabalaan ko nga primero ko nga kadto sa eskwelahan, nagsapatos ako, galing kay daw ako lang ang naga-rubber shoes, kay halin ako sa eskwelahan sa mga madre nga ga-require sa amon nga magsapatos, galing kay nakita ko iban mga kabataan ga tiniilan man, pagkahapon nagtiniil man ako. Grade 2 na ako nakatilaw sang chinelas Chinelas. o kung smuggle. Wow. Sa sinimon siya nga paghampang ninmo, sang bata ikaw, sa Dumalag, sino man ang pinaka-body-body mo gid? Oo, Nga may mga amigo mo, usually sa aton Brother Gab, mga cousins naton ini, Mm-mm. or mga malapit naton nga paryente, sino man ang pinaka-close mo gid, body-body mo maghampang? Or mas Siguro gid barkada kay hindi pa man na age siguro sang pagbarkadahay, pero ang natandaan ko
permi lang kami ginagubat sa balay ang amon second cousin. 3 sila kalalaki, 3 man kami kalalaki nga pareho gid ang edad, daw rayot sa balay kung mag-abot sila. Kay kami hindi kami pagtugtan nga magpanumbalay. Gani sila ang makadto sa amon, gani lagsanay halin sa idalo, pasaka paibabaw, kag panaog na naman. Pero sang bata ako, may mga classmates man akong amigo ko gid, no? Malapit gid sa imo. Malapit gid sa ako, naghapitay kami kung magkadto sa eskwelahan. Eskwelahan. Ang amon nga balay diri sa Tunga, ang amon nga eskwelahan sa South, kag ang isa nga naghapit sa akon nga amigo ko, si Fredenil Castro, classmate ko. Oh, si Congressman. Mga 2 or 3 houses north lang sang amon balay, ang ila balay, gani sang grade 5 ako ka grade 6, nag-classmate anay kami kahelin siya sa Manila, nagbalik sila sa Dumalag, gani isa na sang mga naghapit sa akon. Tapos may iban pagid kami nga mga classmates nga ginahapit kay malayo-layo man para sa amon kabataan ang amon eskwelahan. Dito sa Horno, ginatawag namon Horno. Almost 1 kilometer o mga 1/2 of a kilometer from your the church. house, from the church. Taklado pa na Monsignor, no, ang dalan kadto. Oo, sa Dumalag Central School, Monsignor, tama, no? Kaga amo ina nagasugatay ka mo, Monsignor, sa imong mga classmate. Pagkatapos ang nakatapos na kamo nyo, subong dabi sa present time, nagakontak ka na yung mga kamo sini? Nagakontak ka na pa man kami ni Congressman. Oo, kay may cellphone number man ako sa iya, kag siya man sa akon. Tapos may iban man kami nga classmates nga isa ka abogado dito subong sa Amerika, gapulo pa uli man. May mga babae kami nga mga classmates nga ang iban sa ila aktibo subong bilang katapo sang parokya sa Dumalag. Mga lay minister nyor or lector? Mga lektor, o kung nagatatap kung may mga bisita ang pari dira sa Dumalag. Wow. Nami yung isa kay ginhapitay, gisinugatay, ang bagyan ni Monsignor Joe ginagubat sila balay, no? Kaya namin akwan nga tiniil ang isa, tiniil ang tanan. Oo. Sa akon nga parents, especially sa akon nga mother, importante gid ang adlaw nga Domingo, kag kinahanglan nga magsimba kami bilang isa ka pamilya. Gani ang parents ko plus kami nga 12, dululungan nga nagakadto sa simbahan, sobra isa kami kapyo. 14. Oo, kay 14 kami. Kag permi lang kami gina-remind, first Friday subong or first Saturday subong, masimba o kung makunpisar. Kag isa sang matandaan kong permi lang kami ginapamangkot o kung ginapahanumdum sang akon nga mother, among kung bala nakabisita na kami sa Santissimo Sacramento. Kay adlaw-adlaw halin sa eskwelahan, dapat nga mabisita kami sa simbahan antes magpauli sa hapon sa balay. Gani daw amo gid na ang require niya sa amon nga magululutod samtang dito pa kami ka eskwela sa Dumalag. So, amo na namon sa yung kabuhi nyo, ubayan gid kamo sa inyo, especially of your mother, no, nga ubayan kamo nga inyo gid pabakuro ng inyo pagtuo ang relasyon sa mahal nga Dios. Siguro masaling naton Monsignor nga amo man ining isa sa mga rason kung nga nagsulod ikaw sa seminaryo. Base amo man galing kay siguro tungod man sang iban pagid nga mga significant person sa akong kabuhi.
daw sang natubuan ako sang buot, luyag ko na magsulod sa seminaryo, kay siguro gin brainwash na nila ako halin pa lang sa duyan. Sa duyan? Oo. Oo. Especially sang akon nga great grandmother, ang grandmother sang akon nga mother, Mm-mm. who was very religious, permi sa simbahan, adlaw-adlaw ga simba, kag ako iya bodyguard sang gagmay pa ako ang nagaagak sa iya. Wow. So, isa na sa Monsignor Joe sa mga tawo nga nag-influensya sa imo nga magsulod ikaw sa seminaryo. Pila ang imo edad, Monsignor, sa nagdesider ka na gid nga masulod ikaw sa seminaryo? Kay halin pa sang gagmay ako, luyag ko na magsulod sa seminaryo, kay kada pamangkot nila sa akon kung maano ako kung magdako, siling ko mapari. Gani, hindi ko na mabalaan kung saan upan nagsugod ang luyag ko nga magsulod sa seminaryo. Mm-mm. Pero naunahan ako ni Monsignor Ben. Oh, yeah. Nagsulod ako sa seminaryo at the age of 12, 12 anyos. first year high school. Mm-mm. Duparos kay Lance, no? Oo. Ang subong, no? Bata man nagsulod sa seminaryo. Kung Monsignor sang Nga seminarista nagilog sa kay Monsignor Ben sang panawag niya sa akon nga Joe. Gani sang nakasulod ako sa seminaryo, tanan nga seminarista gatawag sa akon sing Joe. Joe na. Ang kaparian kay nabatian nila si Papa, magtawag sa akon nga titing, gani si Monsignor Navarra kag iban nga mga pari gatawag sa akon nga titing. So nagdunganay ka mo, Monsignor, gali ni Monsignor Ben sa seminar. Nag-abtanay ka mo, Monsignor. Monsignor? Oo. First year ako high school, siya third year high school. Agamay lang inyong agwat, Monsignor. Kay 12 kabilog every 2 years. So, kamusta man, Monsignor, ang kabuhi sa seminaryo? Bilang isa ka young Oo. boy na nagsulod. Bata ka pa nga Oo. nagsulod, kag as expected, ang iban nga mga kaparian nga mga formators, daw kilala nila ikaw, and then ara pa imo magulang, kamusta man ang imo kabuhi sa seminaryo? Tis pananaw ko daw, nagsulod ako nga daw wala pa man gid sang buot. Mm-mm. Basta nga luyag ko lang yang nga magpari, kag para magpari, dapat nga maeskwela ikaw sa seminaryo. Primero, nabudlayan man ko sa seminaryo, ang nagapabudlay sa akon tungod nga nahidlaw ako. Very closely knit homesick. kaming family. Gani, kag sadto, hindi kaya makapauli kada semana. Nagsulod ako seminaryo August 1. Primero ko nga pauli sa balay, November 10 na iya, piyesta na iya. Gani, hidlawon ka gidya. May gani kay nagpiesta kami November, otherwise, Nakapauli. December naman ako nakapauli tani. So sang una yan, hindi ka mo yung weekly ka pauli. Hindi. Okay. So, muna isa sa mga kabudlayan mo sa seminar kay na homesick ikaw sa inyo. Sa imbalay. Although you typical young boys man namon sa seminaryo, no, gahibi ka man sa unan nyo kung homesick ikaw. Gahibi ako pero wala ako ginapakita. Gahulat akong lights off sa sulod sang muskitero kag maghibi. Wow. Nakaidlaw. So, Oo. nakarelate Libre ang PE, ang break time, ang recess. Pero ang isa nga ginalook forward namon sadto, ang talk ni Cardinal Sin. Naabdan pa ni mo, senyor? Kay si Cardinal Sin was director nga nagbaton sa akon, Mhm. first year high school. Kag third year high school na ako, kag ginhimo siya nga obispos auxiliar sang Iloilo. Oo. Kag bali amo lang to nga nakahalin siya sa St. St. Pius. Although 10 years siya dira. Mm-mm. So, nabatian man namon, Monsignor, nag-research man kami sa imo, no? Oo. Wala ko lang yung pakalkal imo nga grade.
academically excellent student kagid Monsignor sa imo pagsulod sa seminaryo Oo. kag sa imo pag-estar sa pagtiner. Ano ang imo favorite subject? Favorite subject ko, I think, Latin. Oh my God. Hata mata Father Dave kaya ang aton libro sa Latin si Monsignor Joe ang nag-translate. Nung nakabaton pa ako ay nang Latin notes nga gin-compile ni Monsignor Joe. Hindi na kami umangkot yung sang declension kay basi muhian kami Oo. di karon. So kung Latin Monsignor ang Ang imo imo favorite, Yes. ano naman ang nabudlayan mo nga mga subjects? Math. Tungod kay wala man namon ginhatagan sang dakugig nga importansya. Kani hindi ako kaintindi. Tungod wala man ako kapamati. The feeling is mutual, Kag ang Monsignor. ikaduha nga ginahadlukan ako, music. Kay hasta subong hindi ako kay balo magbasa sang nota. Kung mataas, ginaunat ko lang ang akon nga liog. Kung manubo, ginauklo ko lang ang akon nga liog. Pero hindi ako kabalo magbasa sang nota. Oh, pero nabataan ko Monsignor, kulo kabalo ka man magkanta. Oo. Oo, nakaibalo na ako magkanta. Kag nangin maisog ako magkanta sang nag-ubispo na ako. Wow. Kay, siyempre, mahatan kagid nga magkanta. Yes, kagin lunch na niya nga singing career sang Jubilemos Father Dave. Oo, no, sa Jubilemos, no? Nakibot gid ang tanan. Nagpinalakpak gid ang tanan. Nagpinalakpak. So, muni Monsignor, no, nakahibaluman kita mga hinigugma ang kabuhi sang isa ka seminarista usually aral na sa seminaryo, gina-form, ginadihon. Ang pamangkot Monsignor. Total tatlo man lang O, kita total Monsignor. tatlo man lang kita diri. Nagka-crush ka man Monsignor samtang seminarista ikaw? Or nagka-fall. Di makabinutig o kung nagabinutig. Kung crush, madamo, no? Kag kung akong balikan siguro daw mga grade 6 o first year ako, makabatyagan na sina. Yes. Yes. Pero sa nang courting a girl, daw kung sa luyag-luyag, kung sa may ginarito, galing kay turpe ako. Hindi ako kay balo magpangaluyag, basi gahulat ako ang pangaluyagan, kag wala ina natabo, gani masiling ko wala ako sang nanginubya sa akon nga pangabuhi, pero crushes ara ginaya. Yes. Yes. No, aragit ina. Crush nimo simpre daw nalipat ka na sa imo palibot. May isa nga nadumduman ko nga sang hindi niya crush pero ga-fantasize ako bala. I think second year high school ako nga nadakpan ako sang professor nga wala nagapamati sa iya klase kay lain yang akon nga ginapanumdumya. Gani sang mabatian mo ko ang akon ngalan, nagtanga-tanga ako. Hindi ako kabalo kung ano ang isabat, kay wala man ako kabati sang pamangkot. Bangod sa tugin mulay ako, balaan nyo kung ano ang mulay sa akon. Ano yung balsay mo yun? Siling sa akon. Ikaw taga Dumalag. Hello. Ang obispo sang Capiz, taga Dumalag. Ang Vicario General sang Iloilo, taga Dumalag. Ang rektor sang Colegio de la Purísima Concepcion, taga Dumalag. Ang rektor sang Katedral, taga Dumalag. Yeah. Ang prokurador sang seminaryo, taga Dumalag. Sila tanan, grasya sang Diyos sa Dumalag. Ikaw ano ka? Disgrasya. Sila niya, pauli ka na lang kag magtanom sang kamote. Wow. Hasta subong mo na nga linya. Ikaw taga Sigma. Taga-Mianay. Taga-Mianay. Anyways, Monsignor. So sa nagpadayon ka sa seminaryo, nag-decide ka na gin Monsignor nga magpari ka sang pagdugay mo nga stay sa seminaryo. Nakabati ka man Monsignor sang may gatawag sa imo nga Jose. Na may gaamo man sa Monsignor magpari ka. May gaamo sa nanyor sa imo man. Pas kay Samuel bla Monsignor. Daw sa wala ako yas na naka-experiensya, kay siguro sang ara pa kuya sa duyan,
daw nakabati na siguro ako sina. Gani all the way daw panumduman ko ya nga mapare ako. Yeah. Gani kun sa panawag gabi may nagahutik sa akon daw wala. Basta sige lang niya ako. Nahibaluan ko nga mapare ako. Although there were times sa akon nga pangabuhi nga daw nakapanumdum ako sang iban. So sa St. Pius, ikaw St. Pius. Monsignor, nag-high school, High school. kag Oo. college, dira ka man Monsignor. Din ikaw nag-theology. Sa UST, sa University of Santo Tomas Central Seminary ako nag-theology. And I stayed there for 4 years. 4 ka tuig. Apat kay that time 5 years na tani ang theology. Kami ang first batch nga naging biktima nga ang plan is 3 years nga bachelorship kag 2 years nga licentiate galing kay ginpapauli na ako sang obispo that time para nga magtudlo sa St. Pius X Seminary. Wala na ako ginpapauli. Ginpabalik for my 5th year. Okay. Kamusta? Manila sadto hindi gin man maglayo sa subong, polluted man gihapon, traffic, magamo, mas madamo lang siguro subong ang salakyan kag nadugangan ang mga dalan, pero daw amo man gihapon. Ang pagabot ko dito 1972, may isa ka bulan nga sige ang inulan. Gani almost dugaya ang baha. Gani wala kami klase. Then, that was July. Pagka-October or pagka-September, gin-declare ang martial law. Gani ginpapauli kami, whole months ang October, ari ako sa Capiz. Ang akon nga nabudlayan siguro, ang adjustment sa paghambal sang Tinagalog. Oh yeah. Although maayo Budlay. ako sa Pilipino, Wow. maayo ang akon nga vocabulary tungod kay gabasa ako sang comics, palabasa Yes, ako comics, Oo. sadto. Galing kay lain niya kung ginahambal mo. Gani nahuya ako magpamati sa akon kaugalingon nga nagatinagalog. Gani mga isa ka bulan nga wala ako nagatingog-tingog except kung mga Ilonggo ang upod ko. Nuya man si Monsignor Joe maghambal, kung magtatawid kayo, kailangan pinsan kayo. Kilala ko ina. Kung pupunta kayo sa kabilang kanto, kailangan pinsan kayo, no? May tunog yan, no? Pero Monsignor, sa imo nga, yes, nag-theology ka na sa UST. Tapos, sang manog Nag-inspire siguro sa akon. Kag halin pa sang natubuan ako sang buot, sige ang pinamangkot sa akon bilang panumdum nga magpari ako. Amo ang akon nga tiyo, no? Ang only brother sang mother ko, pari si Monsignor Sinforiano Fuerte. Bali siya ang amo na kilala nga pari nga gina look up namon Yes. nga modelo. Amo na siguro nga nagpalari kami kay siya nga only brother sa mother ko, pari. Siya nangin director kag rector sa Rector. Purisima halin pa sang 1952 I Yeah. think. Kag nag-retire lang siya early 1990s. Oo. Gani pari siya sa natubuan ako buot. Yeah, no? Not only to you, Monsignor, no? Speaking of Monsignor Sinforiano Yes. Fuerte, may he rest in peace. Ginalook up man siya sa una sa Purisima of sa akong ginikanan, kay rector sang akong ginikanan sa una sa Purisima. Kaga madugay siya nga nagrektor sa Purisima kag nagpangalagad. Kung siya, Monsignor, ang imo ginatanaw gid nga modelo or imo gid nga inspirasyon sa pagkapahari, may favorite saint ka man? Ang una gid nga gin-introduce sa akon nga saint
kag favorito ko si Saint Joseph. Oh. Yes. Kaya ang great-grandmother ko ang yangalan si Josefa. Mm-mm. So may gamay na siya nga ribulto nga San Jose, puti, kag ginhatag niya sa akon, kag ginpakilala niya sa akon nga amo na si San Jose. San Jose. Gani kung mag nobena na siya kung Marso sa kay San Jose, Mm-mm. upod kami nga duha. Madulom iya mata, gani ako manugpamatbat. Ikaw gasaban. So si San Jose Monsignor ay mga favorite nga saint. Paano siya naka-influence siya sa imong nga kabuhi? Tungod siguro sang iyang pagkamaayong amay sang pamilya, manugbantay. So amo man na siguro nga luyag kung magpare tungod sang iyang nga ginpakita nga mga halimbawa, kag tungod sang iyang nga pagka-silent worker. Yes. Mm. Oo. Kuan gid ako na witness kita ako na kay Monsignor Joe nga mga silent works nyo Oo. sa labi na gid sa akon sang ginadihon pala ako sa pagkapari no makibot ka lang may ginapaobra sa imo mga bagay kag sa aton man tanan kag ginatsaligan niya gid kita. May muna gali na Father Dave. Oo. Pero preparahan ko gid ina sa ulihi. Yes. Preparahan mo gid na. Kung nakilala naton mga hinigugma ang aton pinalangga ang arsobispo bilang si Titing, no, sa iya siguro nga amay gid no kay dra gid niya naghalin kag kung ang iya iloy or ang iya mama ginatawag siya nga Toto, kag ang mga magulang sa iya ginatawag siya nga Joe. Subong mga hinigugma, kilalahon naman naton kung sino bala si Father Joe sang siya ginordenahan na. Di So, ikaw ginordain Monsignor. Kag saan o ikaw Monsignor ginordinahan? Kag ano ang imo nga nabatyagan sa adlaw sa imo nga ordinasyon? Ginordinan ako sang April 4, 1976. That was 5th Sunday of Lent. Fifth. 5th sa hapon sa katedral. Kag simpre nabatyagan ko sadto, luwas nga mainit. Nalipay gid kay pagkatapos sang 12 ka tuig Eskwela. nga pag-eskwela, nalambot mo gid man ang imo nga luyag nga maordinan. Mm-mm. Pero of course nahibaluan ko nga umpisada pa lang ato sang hilikoton bilang pare. Mm-mm. Pero at least nalambot ko ina nga milestone sa akon nga handom bilang mangin ministro sang Dios sa aton nga simbahan. Yeah. And we all know that was in 1972. The bishop back then was Bishop Antonio Frondosa. Siya pa Monsignor Joe, di bala? Ang nag-ordain sa imo. 1976. Sorry, Ako ordained. 76 gali, no? 72 ako nagsulod sa UST. Yeah, gali. Siyang nag-ordain sa akon si Archbishop Antonio Frondosa. Din kanya una-una gin-assign. 3 days after sa ordination, ginpa-report kami. Kaginhambalan niya kami nga duha ni Monsignor Dexter. Siling niya, bakasyon anay kamo, hulat anay kamo, hasta nga magbukas ang St. Joseph Regional Seminary. Kay amo na dito ang amon assignment bilang professor, kag wala pa man sila hibalo kung saan umagabukas, no? Kay primero, ang Seminaryo Mayor sang Western Visayas was St. Vincent Ferrer Seminary. Pero sang ulihi ginsaylo sa St. Joseph Regional Seminary. Pero ginkatuan ko si Monsignor Navarra kag ginpanumdum ko sa iya nga ginapapauli niya ako dire nga hindi ko na pagtapuson ang akon nga licentiate sa theology tungod kay kinahanglan ako. Nga nisiling ko, lain niya ang akon assignment. Amo tuging katuan niya si Archbishop Frondosa kag ginisla ng akon assignment ng informator ako sang 1976 sa St. Pius X Seminary. Wow. Spiritual director ang una kong assignment dira sang high school.
no? Muin ang imo nga first assignment Saint Saint Pius. Pius gid. Pero Monsignor nakamit lang ikaw nahanungod sa licentiate nimo, no? Ining licentiate mga hinigugma mga dugang ini nga mga Hibalo. o nga pagtuon Oo. sa specialization sang isa ka pari. Gintapos man nimo ini Monsignor or nagpursu ka pagid sang iban nga mga pagtulunan para mapalawak pagid ang imo nga ihibalo. Ang licentiate sa theology, wala ko na mapurso. Mhm. Kay wala ako ginpabalik para sa akon nga 5th year. Mhm. Pero sang ginassign ako sa St. Pius X Seminary as spiritual director sang high school, nabatyagan ko nga kulang ang akon hibaluan. Inadequate ako sa giya Guide. sa mga seminarista as spiritual director. Mm-mm. Kaglaban nga mga problema, daw more iya kinahanglanon ang counseling. Counseling. Hindi spiritual direction pa, especially kay mga lanubo pagidis niyang pangidaron. Amo to nga naka-decide ako nga mag-eskwela sang MA in Education, major in Guidance and Counseling sa Lasal. Kay amugin man na ang akon nga naluyagan nga linyata ni. So, may may degree, degree ikaw, Monsignor, sa Guidance. Supposedly sa Guidance and Counseling. Tapos, Monsignor, bati na mo, nag-eskwela ka pagid sang canon law sa UST kag sa Roma. So, what was it like to be in the academy, Monsignor? Ginpa-eskwela ako sang canon law sa Roma nga wala ko tani sinaluyag nga specialization. Galing kay in obedience, Yeah. ginhambalan ako ni Archbishop Frondosa, kay ginhambalan man siya kuno ni Cardinal Sin, nga paeskwelahon ako, kagang akon nga kwaon, amo ang canon law. Mm-mm. Guidance and counseling ya, more sa interior iya ang imo nga naluyagan, tapos ibutang ka sa more sa canon law, more exterior. So, bali daw sa likwaot. Pero in obedience, ginkuha ko ina nga specialization. Kag siyempre manami gid man imo pamatyag kung ara ka sa akadim, ara ka sa eskwelahan, kay nadudugangan ang imo nga nahibaluan. Kag siyempre sa eskwelahan, makamit ka sa mga bag-o nga mga tao, bag-o nga pangilala. Kag the more you know, ang mas damo nga tao, I think mas advantageous. Oo. No? So, muna no bisan hindi muluyag kung kaisa, Kinahanglan naton obrahon. correct, no? Muna mang hinigugmang isa ka reminder sa aton nga magmangin masinulundon lang kita kay una-una do hindi man kita gusto, pero sa ulihi makapaayo gali sa aton ina ang mga bagay nga kung isa ginasikway naton kag wala naton nagustuhan. Kag arip, Monsignor, nga pamangkot nga luyag gid mabalaan sa aton matag palamati kag tumalanaw. Ano ang pamatyagan, Monsignor, nga may duwa ikaw kautod nga mga pari man? Di daw secure ikaw kay may duha ka kautod, especially nga katapo sang clergy sang kapis. Yes. Sigurado ako nga kung bayaan ako sang iban nga mga kaparian, may duha gid nga magapabilin nga maupod sa akon. Mm-mm. Yes. Kag may dalaganan ako kung may kinahanglan ako. Mm-mm. Halimbawa, sang pag-assign sa akon as parish priest sang dao, wala gid ako iya sang nahibaluan na hanungod sa obra sang parish priest, especially mag-organize sang BEC, BEC kaya sa mga parokya. programa Oo. ni Monsignor Oni sadto nga ginatutukan. So, ang problema sadto sa dao, Dao. kay presidente diri sa isa ka BEC, din katapo naman siya dito sa isa ka BEC, hindi klaro ang teritoryo. Mm-mm. So siling ko kay Monsignor Ben, anong buhaton ko sini, pang kaduan ko kada BEC, siling niya, kuha ka lang sang 3 ka bilog sa kada lugar nga ina, sila ang imo nga buhaton sang mga demarcation lines o kung boundaries sang kada BEC. Subong man, hindi ka kabalo sang cargo idata, Wow. sang finances. Sa parokya, ang gidalaganan ko si Father Petbong, siling ko, paano inipit?
Gani siyang nagtudlo sa akon kay mayo na siya sa sinaiyang nga area. Yeah. Oo. So, Monsignor, paano ikaw magtawag sa kay Oo. Monsignor Ben kag sa kay Father Oo. Pitbong? Kung Monsignor Ben kamukha mo bilang lang yung yun. magulang kag si Father Pitbong bilang yung manghod. Kag Manghod. may mga banding man ka Monsignor nga tatlo nga hindi nyo malimtan. O gid si Monsignor Ben, tawag ko na sa iya si Manong. Kay magulang siya. Tawag na siya iya si Nene, pero originally Nene na iya. Amo nang hayo sang mga lalaki nga bata Nene. Pero si Father Petbong, alin sadto si Petbong ang akon nga tawag na sadto sa iya. Kay mama ina ang ginhatag sa iyang nickname. Si Monsignor Ben, tungod nga nagasundanay lang kami, close na kami nga daan kag pati pagidiri sa seminaryo. Si Pitbong kay 18 years ang amon nga agwat sini, daw tatay na niya ako sini. Gapauli ako kada kay siling ko. He was born when our father was already 60 years old. So daw lolo na giniyaya si papa. Ginauli ko na siya dito agud nga more or less may mabatyagan man siyang magulang o kung mas ano sa iya. So sila sang older brother niya nga si Kando, very close kami. Si Pitbong, kada pauli ko sa do, pasensya lang pit ha, ibis ko ikaw diri. Father Petbong. Pagkatapos kiss akon, iya dayon hikapon ang akon bulsa. Kung may sinsilyo man lang. Ay, wow, no? Oo. Do, Diba normal man Father Dave sa maglutod Oo. nga galinaway, Oo. nagadugsin-dugsin. Oo. Ano mga nagalinaway mga Monsignor? Nagaboxing. Gay ilinaway, gid especially nga tatlo kami nga nagasundanay nga lalaki, pero ang eldest namon babae. Gani, kung wala ang amon parents, siya ang in charge sa amon. Kung magbuksing kami, siya ang matambag sa amon. Gani, kabalo man siya magbuksing. Ginapang boxing gali ka mo Monsignor sa inyo magulang kung kung ginapauntat na kamo. Oo. Abaw ka nami. So sa sini nga mga eksperyensya Monsignor, gindala ikaw sang imo mga tiil kag kapalaran sa narisari nga buluthuan sa pagtuon. After sang tanan-tanan nga nakompleto mo, diin ikaw gin-assign nagtudlo ikaw nagbalik ikaw sa St. Pius or gin-assign ikaw sa iban pagid nga mga lugar? Pagkatapos nga nang informator ako sa St. Pius, kag nag-eskwela sa Gua. Then pagbalik ko diri, gin-assign ako sang 1990 sa Immaculate Conception School of Theology sa Vigan, Ilocos Sur. Wow. Nakakadto ako didto tungod kay scholar ako sang St. John Paul II Foundation. Nga ang stipulation dira, kung magpauli na diri sa Pilipinas, i-assign ikaw sa seminaryo sa diin kinahanglan ang imong field of specialization. Amo na nga napalid ako dito sa Vigan. Vegan. So kabalo ka mag-Ilocano, Monsignor. Basit laeng, gamay lang. Pero Maka-intindi ka makaintindi kid. ako. Oo. Basta ordinary nga conversation. Oo. After sa vegan, Monsignor, gin-assign ka naman sa iban nga mga houses of formation? After 3 years sa Vigan, hatag ako ni Monsignor One tungod kay nagapadala ang kapis sang seminarista sa Regional Seminary St. Joseph sa Iloilo. Ginbutang ako dito nga formator sa St. Joseph Regional Seminary and I stayed there for 2 years. So sa seminaryo kagidyan your in-house formator kagidya? In-house formator ako dito. Wow. Pagkatapos sina Monsignor St. Joseph, di ba lang nag-rector kadayon sa St. Pius? Seminary. 1995, gin-recall ako kag nahimo ako nga rector sang St. Pius X Seminary. Tapos ikaw man ang first rector sang newly built sadto nga Sancta Maria Yes. Mater et Regina Seminarium. So ano sa pamatyagan Monsignor nga rector ikaw sa nangin rector ikaw sa duha ka seminaryo sa imo gid kaugalingon nga archdiocese? July 14, 1999, gin-open ang 1999. Sancta Maria Mater et Regina. So rector ako dito.
kag that time also rector man ako sang St. Pius X Seminary. So duha gid mo So, senior imo gid- Tabok-tabok. Oo, namamangka sa dalawang ilog. So sa adlaw dito diri ako sa St. Pius, sa gabi dito ako sa Kagay. Wow. Hasta nga November 1999. Then bali rector ako sang Kagay Seminary halin sang July 1999 hasta January 31 sang 20 2000. year 2000, yes. Year 2000 na. 2000. So amo na Monsignor no, duha imo gina-manage nga seminaryo kag na siguro makasiling kagid nga ang imo eksperyensya bilang isa ka pari naglibot gid sa pagdihon sa pagporma sang mga seminarista kag sa mga manugpari. Ano ang imo pinaka Hindi malipatan. malipatan nga experience kag ang mga bagay nga nakabulig sa imo nga nagpasanyog pagid sa imo pagkapari? Looking back siguro ang akong eksperyensya sa vegan sa Ilocos Sur, Mm-mm. kay hindi ko tani gusto nga maggadto didto. Yeah. Nagapangita ako sang apin nga makahawid sa akon kag makabalik sa akon sa Capiz. Oo. Kadto ko kay Cardinal Sin kay siyang chairman siling niya sa akon imbes nga iya akong sakdagon siling niya, isn't it good, Joe? Dito ka madestino sa vegan. So wala na ako mahimo, dito ako. Pero na-realize ko later on nga ang pwede gali nga ang imo ginakahadlukan o kung sa imo pananawan mangin worst nimo nga assignment, posibleng nga mangin best nga assignment nimo. Damo ako sang na-experiensyahan dito o kung nakuha sa akon nga stay sa vegan. Ang isa dira nga nakahatag sa akon sang assurance nga bisan din lang man gali ako, pwede man gali ako nga mangin pari kag makaservisyo bisan hindi sa imo isig ka mga kasimanwa. Kasimanwa. Yes. Mm-mm. So Kagang akong laban nga trabaho didto was counseling. Mhm. Nagapasalamat gid sila sang dako ang mga seminarista nga nangin guidance counselor nila ako, nangin spiritual director nila ako. Wala sila kahibalo nga ako ang mas dapat nga magpasalamat. Kay ila nga ginhumlad sa akon ang libro sang ila kabuhi kag nakatuon ako sang madamo sa tungod sang ila nga hatag sa akon nga mga para sa ila problema pero para sa akon isa ka pamaagi agud makatuon pagid ako nahanungod sa kinaugali sang tao. Wow. Sa sining pag-share sang aton Senyor Yes. Arsobispo sa Halin iya sang- eksperyensya sang siya formator kag isa ka pari, nadumduman ko nyor akong ginpost sa Facebook kahapon. Ang nakabutang, never forget, beautiful sunsets need cloudy skies. You will really be in your most beautiful kung ikaw gintilawan, Yes. no? Kung ikaw ginhangkat, gin-challenge, gintistingan, no? Gagwa dayon yang imo nga maayo nga disposisyon, imo maayo nga pagkatawo kung ikaw gintilawan, kag maayo nga panimuot. Manami gid Monsignor bati aton si Father Dave manami maghambal-hambal Monsignor nagapaangga-anggay na sa imong Monsignor. So nabati aton mga hinigugma ang kabuhi sang aton nga Senior Arsobispo gikan siya sang bata pa siya tubtob nga nagseminarista hasta nagpari. Kag masunod naton nga ipamangkot sa iya ang nahanungod sang iya kabuhi bilang isa ka obispo. Pero bago sina madamo ang nagatamyaw sa kay Monsignor Joe kag madamo pagid kita luyag nga mahibaluan kay ipamangkot sa iya, di bala Father Dave? Tama gid, Brother Gab. Pero for the meantime, i-reserve lang danay naton ina nga mga palamangkotanon kag mga greetings para kay Monsignor Joe Advincula. Gani may ara kita sang short break kag sa siningation sarang na ninyo ma-comment ang inyong mga palamangkutanon o kung pagpanamyaw sa comment section sang sininga livestream Chancery Arsobispado de Capiz. Stay tuned mga hinigugma and comment your questions. Magabalik ang inyo palatuntunan ang Pamati. Kahanga-hanga sa ating pagmasid ng nagkakaisa, lagi sama-sama na magkakapatid. Bawat isa sa atin, ating kamayan ng bawat isa, batiin. Kamusta ka lang, alam mo
mata na ika'y masaya. Muli na naman tayong magkasama-sama upang umawit magpuri sa kanya'y Kamusta ka sumamba. Kamusta ka na? Kamusta ka na? Puso ko'y nagagalak na ika'y makita. Sarap ng piling, di ba pagsama-sama natin? Puri siya. Pinupuri siya. Kay sarap ng piling ko dahil ika'y kasama ko. Sabay na umaawit, sabay na sumasamba. Kay sarap ng piling, di ba pag tayo sama-sama? Sama-sama. Muli po nating awitin ng buong puso. Kamusta ka na? Kamusta ka na? Alam ko sa iyong mata na ika'y masaya. Muli na naman tayong nagkasama-sama upang umawit magpuri sa kanya'y sumamba. Kamusta ka na? Kamusta ka na? Puso ko'y nagdadala na ika'y makita. Sarap ng piling, di ba pagsama-sama natin? Pinupuri siya. Kay sarap ng piling ko dahil ika'y kasama ko. Sabay na umaawit, sabay na sumasamba. Kay sarap ng piling, di ba pag tayo sama-sama? Kay sarap ng piling ko dahil ika'y kasama ko. Sabay na umaawit, sabay na sumasamba. Kay sarap ng piling, di ba pag tayo sama-sama? Kay sarap ng piling, di ba pag tayo sama-sama? Kay sarap ng piling, di ba pag tayo sama-sama? Set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. Oras natin sa kanila FM Philippine Standard Time, alas 8:37 sa gabi. Pagbalik diri sa aton nga pagpangalagad sa istoryahan ta. So nabatian naton mga kalagad kag nakita no ang nangin interview sadto no sa programa nga pamati ang online summer catechesis sa Archdiocese of Capiz. Ang natuhoy sa kabuhi ni Monsignor Joe ako ng aton nga pinalangga nga cardinal. So may sugpon pa na, may part 2 pa na mga nagakalagad pero sa siningat iyon no itamyaw ta naton nga mga kalagad nga nagatutok sa aton nga palatuntunan no mayong gabi sa kay Jera Ligario. Mayong gabi alagad Will kagalagad may keep safe always sa inyo nga duha patamyaw man kay Jovel Betsaida nga nagakaon samtang gapamati sa inyo kag pa-request man sang song nga ikaw
Bayang Constantino. Thank you and God bless. Oh, gakaon ha. Sana all. Mayong gabi kaga salamat gid sa padayon nga pag-suporta diri sa Kadar FM. Okay, mayong gabi sa inyong dalawa, Tagalog. Dalawa ng may Anoy Real. Pasensya na po. Tagalog na. Oo nga, nahirapan ang pagtagalog ko. Pasensya na po, ngayon na ako nakapanood ng live nyo. Panggabi po kasi ang shift ko. Okay, from Div Rian Gabuyog. Okay. Sakay Vincent Carlo Villaresco, maligayang pagbati po sa ating bagong Cardinal, Joseph Advincula Didi. God bless po, Audia. Wow. Thank you so much, Vincent. Makalabot kini kay Monsignor Joe, no? Kay malantaw man sa Ma'am Joe Paz, Manzanares Okendo. Good evening, mga Lodi. Guwapa, Mike, Guwapo. Bali, yes, nakita ko ini nga edition sang pamati. God bless Cardinal-elect Monsignor Joe. Bugal gid sang taga-kapis nga may Cardinal gid kita tanan-tanan. We love you, Cardinal-elect Monsignor Joe. As in, ma'am, salamat. Hindi lang sang kapis na kundi man sang bilog na pungsod Pilipinas. Kay Ma'am Rosario Besana, God bless Cardinal-elect Monsignor Jose Advincula. We love you. Thank you so much. And kay Miss Evelyn, hello, good evening. God bless po, Cardinal Joe. Salamat din sa aton nga cellphone. Galing ato sa naka-charge. Kay Dr. Josephine Morenas, no, na nagatutok man sa aton nga pagpangalagad subong. Mayong gabi, ma'am, no, kag kung mag-absent kami, ma'am, ni Ma'am Camilo. Wala mo na. Salamat gid sa padayon nga pag tudlo sa amon. God bless po, Cardinal Joe, ambal ni Ma'am Evelyn. Salamat gid, or Evelyn Goronian, no. Mayong gabi, salamat gid sa inyo. So sa mga laga naton nga makalagad, no, pasensya gid kung hindi naton sabat anay inyo nga mga panawag kag hindi ma-play yung mga requested songs, no, kay madamo pa makita time because ini pagatagman naton na pasidungog, no, sa aton nga pinalangga nga Cardinal. So dedikar naton ining aton nga Historian ta program agud tong ibaluon pa Ginoo nang ikabuhi sang aton nga pinalangga Cardinal kag pinaagi sini, no, makilala pa gid naton siya kag of course napapalapot man naton ang aton nga pagpasalamat sa aton mahal nga Dios bagod sa sining pinasahi nga grasya sa Archdiocese of Capiz kag sa pungsod Pilipinas. Mabasa ta na alagad may sini, no, isa sa mga ginapamangkot nila, no, anong buot silingon sang audiam nga moto sa aton nga pinalangga Arsobispo kag subong man aton nga subong, no, nga Cardinal. Ang Episcopal motto ni Monsignor Joe sa nabatan man naton o kung sa nabalaan nato tanan is Odia mo ko ng buot silingon sini mga kaalagad, I will listen, magapamati ako. Nag-explain ini mga kaalagad nga si Archbishop Joe kung si Cardinal Advincula ang obispo ko ng klase sang pare nga gusto gid o kung luyag nga permi magpamati kag truly, no, naga-discern siya, ano tawag discerning. Ga-reflect, no? Ga-reflect it siya, especially in times of crisis and trials, no? Wala siya nagkakapoy nga magpamati sa iyang mga kaparian, sa mga seminarista, mga religious, kag bisan pa mga lay nga mga tao sa mga moments ko sa diin mayara sang kabudlayon akong paghangkat. Never quick to judge, kay tungod kabalogit si Monsignor Joe magpamati and ga-avoid gid siya kung nagalikaw nga mangin biased bisan sa kay sino kung sa o kung especially sa iyang mga kaparian. As we all know, si Bishop Joe ang isa ka tawong very kind, all-embracing, kag always gid nga nagahatag sang chance sa isa ka tawo nga mabatian kag mapamatian. Isa siguro sa mga ni Monsignor Joe, no? Oo. Ang kuan tawag ang principle nga dahil lang naibat ako. Kag isa sa mga grasyang ginatag sa isang mahal nga Diyos. Due process, kumbaga. The right to be heard.
Oh, lawyer. Oh, kag si Monsignor Joe, no? Kan man siya, canon lawyer man, ano? Iba. Kag sa nambal ko na isa sa mga grasya nga ginatag sang mahal nga Dios sa atong pinalangga kardinal, kami ning grasya sang pagpamati. No? Kag pero sa iban sa atong mga kultura, no, may nagpamakot sino or ano ang mangin function sa mga kardinal. Sa mga nagligad ko nung tuig base sa ini sa pagpanalawsaw, no. Sa mga nagligad nga matnuig ti ang mga kardinal amo ni ginakabig ng mga pari kag deacon sang Roma. Pero sang later part na ako na later on nangin powerful medieval princess na sila, no, mga prince ako na prinsipe nga nagahom, no, sa mga kastilyo kag kadutaan nga dumala, no, sa bahin sang Europe o sa mga dalaguan nga lugar dito sa Europe. Sa karon amo ni sila they are suno sa sining message, no, sining information, they are returning to the simplicity of an earlier age, but they can still sometimes command the attention of the world's leaders when they speak. They are the cardinals of the Catholic Church. Who are these men who elect the Pope? Amo ni sila, no? Ng mga mysterious cardinals. Maning mga pinalangga naton nga cardinal. Silang nagapili. Oo, kag kalabanan sa ila, no, may edad ng iban bataon pa man, no, who act as reigning pontiff's closest advisors. Sa mga advisor, mga kaalagad sa aton nga Santo Papa, kung sa diin, no, diri nga kung kaisa example sa consistory na lang, no, nga ginapatawag sa atong Santo Papa, diri ginilaan ang mga posibleng mga tikang sa aton nga Katoliko nga simbahan, no, labi na sa paghatag kayunan nga mapalambo pagid ang pagtuo sa aton nga mga tumuluo. Isa man sa mga ulubrahon sang kardinal sa nabalan man at mga kalagad, upod sila, no, sa sining mga grupo sang mga kardinal nga masunod nga nagapili sang Santo Papa o kung tinatawag nila nga conclave. Diri sa Pilipinas, mayarap kita sang 3 or 4 living cardinals, pero ang 2 sa ila ang hindi naman makaboto bangod man sa age kamera sang tawag sa ni edad lang, no, limit ang edad. And si Cardinal Advincula ang magaupod, no, kadungan ni Cardinal Tagle. Mas una naton nga nakilala bilang mga Katoliko si Cardinal Tagle nga isa sa mga akong duwa nga mga kardinal nga magabulig, no, sa para sa next election sang bagong Santo Papa. Isa na sa mga dalagkuan nga responsibilities sang isa ka kardinal. And bangod bata pa si Monsignor Joe, pasok pa iya edad dito sa ginatawag nga pagboto sa mga sa masunod nga Santo Papa. Ano minagatambal, no? May chance man siya, no, nga mangin Santo Papa. Malay naton, di ba? Minaman ang nabala naton bilang isa sa mga ulubrahon sang kardinal. Hopefully, makaabot ang chance. Okay, si Monsignor Joe, subong hindi siya maka-travel sa Rome. Bangod man sa restrictions, kag syempre iya man nga pag tawag sa ni decide, no, nga hindi na lang siya dani magparoma bangod gani man sa risk sang coronavirus pandemic. And karon through live streaming o kung interview sa iya online ang ang process ng consistory para sa iya. So hopefully kung pwede naton nga makover ang consistory karon, hopefully makapalabot makita sa inyo mga kalagad kung anong matabo, no, kung mangin cardinal na gid si Bishop Joe. Actually cardinal na gid siya. Manila ni ginahulat ang rites the or ceremony, confirmation, no, alin kay kaupod ni Pope Francis. Ato nito makaupod na karon, no, dito sa Roma alas 4 sa hapon, diri sa aton alas 11 sa gabi. Ito pila ang gap, pila ka oras, no, pero pinaagi sini, no, daw ang bako gani New Year ginahulat naton ang panibag-o nga paglaom nga magaabot diri sa aton sa kapis. And kabahin kita sina, no, sa maragtas akon sa istorya kun
magabot ang time, no? Mga pamangkot aton nga mga apo. Sino ang mga pangalan sang cardinal? We're very proud to say, no? Ngayon part makita sa maragtas sang kapis, mga kaalagad. Pero ikuan na. Ano na? Ikuan ko lang din. Ano man? Dahil lang gid. Alas 11 pa man ito. Ano? Video na sa bong. Sige. Sige. Ha? Ikaw na lang. Dahil lang, no? Sa mga lagad yung mga kalagad, thank you so much, Gid, no? Sa tanan nga nagtutok sa aton, nga pagpangalagad sa mong gabi. Pero, may part 2 pa kita, no? Sa hibalo naton sa kabuhi isang aton nga pinananga Cardinal, His Eminence Jose Cardinal Advincula Jr., ang aton nga Arsobispo de Joseph Capiz. Mayong gabi. Okay, thank you so much, Gid, sa tanan-tanan. Kay Sir Anthony Di Vicente Lopez, mayong gabi. Salamat sa pagtutok diri sa aton. Kay Yani Gail, dira, no, nga nagatutok man kay Tita Marilo. Nga nagatutok man sa tumalatuntunan. Salamat, Gid. Sa cellphone, alagad may wala pa. Mano ka? Kisa ko ka na. Hala ka dira yun. Yan pa namulat pala si Maranchi, no? Sige, dali lang gid, no? Wala man. Wala man. Karon na lang na. Sige, thank you so much, Gid. Balik bilang Tagaling karon. Sige, ano yung part 2 mga kaalagad sang interview sa pamati. Nakaupo daton nga pinanga Cardinal, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula Jr. Kaginangot naton sa aton nga titulo sa aton nga programa. episode. Yes, Pamati. Ano ang audiam, Monsignor? Pwede mo ma-share sa amon ining I will listen. Paano magpamati bala si Bishop Joe? Ang audiam halinina sa tinaga nga Latin, siling nimo ang kaulugan. Yes, Senyor. I will listen, no? Yes. May mga at least duha ka rason kun nga ginpili ko ina nga moto nga mangin gabay ko kuntani sa akon nga pagpangalagad bilang obispo. Una ko nga ginpili ina kaisa sang mga kinahanglanon agud nga mangin efektibo nga counselor ikaw is maayo ikaw magpamati. Yes. In fact, sa counseling kun kaisa jutay lang imo ginahambal, matango-tango ka lang sa imong ulo kag mapauho-uho nga daw ginapabatyag mo sa imo nga ginakounselan nga ara ka nagapamati. Kay hindi lang hambal niyang imo nga ginatan-aw ginapamatian, kundi bisan ang iya nga hulag kay sa iya hulag makita mo ang balatyagon nga ara dira sa sulod niya. So bali importante gid na nga kinahanglanon sa isa ka guidance counselor. Gani gintun-an ko ina sang maayo kung paano ako mangin efektibo nga manugpamati. Ang ikaduha, daw isa ko ini siguro ka taming. I want to hide behind that word audiam. Kay nahibaluan ko nga hindi ako maayo maghambal. Pero balaan ko nga maayo ako magpamati. Luyag ko lang nga makita, pero kung pwede lang, hindi ako mabatian. Amo na nga siling ko audiam. Kay nagapakita man ina sang akon nga kinaugali bilang tao, no? Pero nahibaluan ko sang ulihi nga kun obispo kagali, hindi kagid maka-audiam na lang perme. Pero nagamit ko gid ini sa akon pagdeal sa mga kaparian, sa mga tao nga kung pwede lang mamati anay ako antes magdesider puwera lang kung kinahanglanon na gid insigida. Oo, no? Bisan mo isang na makaon ka bala nyor, ay mamati ko ano yung akong kaunon. Makaon ka man niya dayon yan nyor. No? Sa mula mo, Senyor, sang una, sang pari ka palang nagadahom-dahom ka na bala mag-obispo ka or ginakuno-kuno ka man nga mag-obispo ikaw. Ginakuno-kuno, grabe. Ginakuno-kuno, especially sang mga malapit na lang ako siguro nga hambalan nga mangin obispo.
kay bisan matuod nga may mga sikreto ina nga investigasyon, pero nagaguluwa gid ang sikreto. In fact, sang na-assign ako sa DAO, sang nagapreparar ako para sa fiesta, September, February ako nabutang dito, ginsingganan ako sa mga kaparian nga, mapreparar ka pa dira, hindi man lang dugay, hindi ka nakaabot si mo pista, obispo ka na siguro. Tapos ang kaayo ako sang kumbento, kag sang akong kwarto, sila nga pakayo ka pagid sang imong kumbento dira kay dugay-dugay maobispo ka man. Galing wala ina ginakon ginpasulod sa akon ulo, kay kun pasudlon kina sa akon ulo, wala ako sing mahimo nga trabaho. Yes. Problema lang. Oo, anxious ka na. Kagang imo unang assignment, Monsignor, San Carlos, Negros Occidental. Kamusta ang San Carlos? Kag antes ka din nagpakapis dito kaani gid una-una gin destino bilang obispo. Kamusta man ang San Carlos? Ang San Carlos para sa akon very challenging nga diocese para sa akon nga kapisnon. Kay wala kita nagdako nga daw ang simbahan amo ang dalangpan sang mga tawo nga may social problems. Yes. Nagkasugata sa mga social problems, no? Kita nyo naman ang Negros kung ano kadako ang problema dito, especially nahanungod sa duta sakada. Kagaho. Sa subong sina, nakita ako dito nga ang ginadalaganan dayon sa mga tawo amo ang simbahan, ang obispo, ang kaparian. Diri sa aton luwas nga lain yang aton mga problema diri daw nagauna sila ya sa mga opisyales sang panguluhan, no? Yes. Didto naanad sila siguro nga simbahan ang ila nga ginakaduan. Nabudlayan gid mako sa mga first years ko didto tungod kay nag-adjust ako sa kultura, sang lugar, sang simbahan, kag nag-adjust man ako sa Cebuano lingwahe. Nga lingwahe. Yes. Kay ang San Carlos is half Cebuano, half Ilonggo. Sa aga masermon ka sa Ilonggo, sa hapon ma-shift ikaw sang frequency, Cebuano naman ang imong ginahambal. Galakot ang akon Cebuano, ang akon nga Ilonggo, kag may lakot pagid nga Ilocano. Kay kung kaysa kapanumdum ka, wala kag hambal sang Ilonggo, ang nagasulod sa imo nga ulo, Ilocano nga tinaga. So pero manami katama ang akon nga eksperyensya dito bilang obispo sa San Carlos. Not to mention sa sinang mga lingwahe, ang Dumalag may kinaiyaman niya nga lingwahe nga ilaman niya do sa Dumalag, no? Di ba la Monsignor, may ara man niya kamuya nga do tono, kag iban pagid nga estilo sa paghambal. Kag amo gani San Carlos, pila ikaw ganik Monsignor katuig nga nagtener dito bilang ila obispo? Bali 10 years. 10 years. Napulo ka tuig. Sa napulo ka tuig, Monsignor, ano ang isa ka bagay nga hindi mo malipatan sa San Carlos bilang ila obispo? Bilang ila obispo, ang hindi ko siguro malipatan, ang akon nga lagaw dito sa ila kabukiran. Wow. Kay palalagaw ako. Pero napuslan ko ini kay nakita ko hindi ko malipatan ang sitwasyon sa mga tao. Yeah. Sa bukid, nga nagkakauhaw sila sa isa ka magadala sa ila sang pulong sang Dios, maga-eksplikar sa ila gani bisan ano na iyang ministro, Katoliko man o kung protestante, kung magsaka ka dito sa kabukiran, ilaya ikaw nga pamatian. Kag tungod sina nga eksperyensya nga hindi ko malipatan, nakatubo sa akon nga maayo gid nga mahatagan sang malapit nga manugbantay o kun pari ining mga katawhan. So amo na nga tukod ikaw nagtuhaw sa akon hunahuna ang pagtukod sining mga mission stations naton. Yeah. Produkto ina sang akon palalagaw sa kabukiran. Ano ang pinakamataas nga bukid mo siyang imo nasaka gid dyan? Nakaabot ka gid sa peak, highest peak gid sang bukid? Wala ako makaabot sa sa peak sang Mount Canlaon.
which is the highest supposedly sa Visayas, no? Yes, yes. Hasta lang ako sa tunga-tunga kay binagyuhan kami signal number 2. Kag do ka kululbaan niya, Monsignor, basta dugay-dugay pala ulceron ang Mount Canlaon kag magbuga sa dayon ba? Oo. So mabiyahe naman kita mo sa San Carlos, mabalik kita sa Capiz. Oo, no? Sang 2001 si St. John Paul II nagngalan si obispo sa San Carlos. Subong sang 2011 si Pope Benedict XVI named you as the Archbishop of Capiz. Ano Monsignor, how was it like to be the Archbishop sa imong kagalingon nga archdiocese? Ginbalik ikaw. Pagkahibalo ko nga dalon ako diri sa Capiz, kabatyag ako sang sadness tungod kay may mga damgo pa kami sa San Carlos. Amo nang siling sa mga kaparian, ano ang aton damgo bishop? Pero siling ko may magapadayon sina nga mga damgo. Pero happy aman ako pag kay wala man sang better place para sa akon siguro sang sa imo nga kaugalingon nga Banwa. Probinsya. Yes. So happy ako nga nakabalik ako diri sa aton sa Capiz. Sa Capiz. Nung natandaan ko ini Monsignor Joe, kuan ako sini first year college sa Santa Maria, kag kami tanan nagahulat gid sang adlaw nga mag-text na ang mga kaparian kung sino na gid ang obispo. Dumduman ko gid ini kag si Father Bernie, if I'm not mistaken, si Father Bernie sa tong nag-announce amon gapanyapon kami ang balya may bago na kitang obispo, confirm na gid. Bono ko ang kami tanan, lara na bago na obispo. Kagambala, in the person of our very own Capiceño bao. Hay bal ano na amon nga ikaw gid Junior. Anong pinalakpak na yun? Oo, dason that leads us to to sing sa iya opening salvo sa iya program, Sing Your Praise to the Lord, no? Choreographed by Father Emilio Arbatin, no? Kagin train ni Father Andrew kag ni Father Tas Lasola, no? So manabi gid ato nga feeling nga balaan mo, wow, taga Capiz amon obispo. Indi gid kami mahuya sa iya, no, nga magbugno o magpakigbagay kay taga Capiz. So mutual ang feeling gali. Oo, Nyor. Kasi pagpadayon halin sa San Carlos gindala mong imong moto nga audiam diri sa Capiz. Pwede mo Monsignor ma-explain sa aton mga tagpalamati kag tumalan-aw kung ano bala ang mga elemento sang imong coat of arms nga ara sa likod ni Monsignor. Okay. Ang arms sa likod, ang diri nga parte, iyan na iya sang Archdiocese of Capiz. Ang kapid, si Manuel Rojas, kag si Archbishop Gabriel Reyes. Kag ang sa ibabaw ang crescent nga naga-signify sa Immaculate Conception sa kay Mother Mary, sa Blessed Virgin. Ang diri sa pihak, amo nang akon nga personal nga coat of arms. Kung ibutang gani sa isa ka diocese at tawo bilang obispo, ginaupod inang coat of arms sang diocese plus ang personal coat of arms sang obispo. Ang akon nga coat of arms dira, ang una sa ibabaw, makita nyo dira, ang skwala, kag ang bulak, o kun ang supposedly lili ina, amoy na ang symbol ni Saint Joseph. Yes. Siya, kag isa siling nila sang ginapangitaan sang bana ang aton mahal nga Iloy. Ang isa sa mga palatandaan nga amoy na ang lalaki nga iya pamanahon. Ang iyang baston magapamulak. Kag ginasiling nila ang kay San Jose nga baston amo ang nagpamulak. Siya nanginbana sang aton mahal nga Iloy kag nangin manugbantay o kun tatay-tatay sang aton Ginoo. Ang ikaduha dira kuan inang sa tunga chain ina ukon kadena. Kay ang advinculang apelyido naghalin sa duha ka tinaga nga Latin ang preposition a kulum bingkuli nga noun ngang butsilingon chain. Advincula butsilingon enchained or imprisoned. Kay sang una nga tiyempo, sang tiyempo nanday San Pedro, ang pamaagi sang pagpreso amo ang pagbutang sang kadena sa iya duha ka kamot kag sa iya duha ka tiil. In-chained siya ukon sa Latin
advincula. Amo ina ang kadena nga ginagamit Yes. sadto. So imprisoned, enchained. Kag sa idalom, ang bukid dira, Oo. sang dumalag, siguro prominent ina, may puti nga bukid, nga ang bato dira niya nga puti, daw para sa mga tao, isa ka kabayo nga nagaserbe. Kag siling nila, kabayo ina ni San Martin. San Martin ang patron sang dumalag. Mm-mm. So amoy na ang Mount Panginraon. Sa ibabaw niya, may ara dira ang crescent. Amoy na nga daga-signify sang Archdiocese of Capiz. Mm-mm. Kag may star dira ang star of kina nga iya sang La De La Salle. Salle University. Kay dira ako nagkuha sang guidance and counseling nga may dako gid nga influensya sa akon pangabuhi bilang pari kag bilang obispo. Kag ang cross dira puti kag itom amoy na ang Dominican cross kay naibalaan nyo, nahambal ko naman kay ina sa inyo nga nagtapos ako sang theology sa Santo Tomas University nga ginadumalahan kag ginapanag-iyahan sa mga Dominican Fathers. Mm-mm. So amoy nang simbolo sang coat of arms sang aton pinalangga nga Senior Arsobispo nga pagkakita naton sina nagasignify gid nga iya Yes. ina. Karon naman Monsignor, sa patag naman sang imo pagdumala kay bag-o ikaw nag-abot sa Capiz, may mga siguro hambal mo gani may mga damgo man, mga handom. mga handom para sa Capiz. Paano bala na nimo ini gina-implementar? Paano bala ini nakabulig man sa imo pagtubo bilang obispo? Sa mga handom nga para diri sa aton simbahan, paano bala nimo ini gina-implementar nga like for example ang pagtukod sa mga mission station, dako gid ini nga breakthrough, no, damo sining na namian nga mga kauturan naton nga malapit na ya ang simbahan. Para sa imo Monsignor, ano bala ang impact sinang imo nga mga handom para sa amon sa aton diri sa Capiz? Nagapanumdum kita nga sa uli makahimo kita sang isa ka synod, Archdiocesan Synod. Dira sa sinang Archdiocesan Synod, aton tanawon kung diin pakadto ang aton simbahan sa sining mga masunod nga mga tinuig, no? Ano ang aton pangabuhi bilang mga tumuluo diri sa sini nga bahin, magagmay nga bahin sang simbahan sa bugos nga kalibutan. So himudusan naton nga may ara kita nga padulungan, pero tungod wala pa na tabuin ning aton sinod, nagahimo na kita sa mga tikang subong nga sarang makapasanyog sang aton nga pangabuhi diri bilang mga tumuluo. Ang isa nga nakita nakon kag ginabuylugan gid sang aton mga kaparian kay antis nakon gin hatag ini gin aksyonan. Nagkonsulta gid ako sa aton kaparian amo ang pagtukod sang ining mga mission stations, no? Kay subong sang siling kuluyag ko nga mangin malapit ang simbahan, kung ang simbahan siling naton halimbawa pari, pero wala nagakalugan ang simbahan pari lang. Kung buot naton nga malapit ang pari kag ang mga tao malapit man sa sentro sang aton nga pagtuluhan ang aton nga simbahan bilang balay palangamuyuan, maayo gid nga ibutang naton, ipapalapit naton dira ang sentro. Gani naghimo kita sa mga mission stations. No, kag isa Monsignor Jong akon barangay sa Mianay nga nahatagan sini nga grasya nga nag mission station ang Mianay kag lain gid ang impact sa nasiling mo na gani nga nagpalapit ang simbahan sa mga katawhan, no, sa pagsapupo kag sa pag-amuma sa mga tumuluo. So Monsignor, in an ordinary day, anong imo nga daily routine? Kag bilang obispo, di bala madamo ikaw may ginaobra nga mga bagay. Sa pihak sa Monsignor, kamusta imo isa kaadlaw? Ano mo ginahimo? Kag ano nga mga self-care ang imo man na ginaubra? Ang pre-COVID ko siguro nga schedule. Pre-COVID. Kay naglain gid ya ang schedule ko sang may COVID na. Usually, kung tinto na ako tulog, mga 4 o'clock sa aga.
Kay balaan mo, alas 9 man ang tigulang nagakatulog, alas 9:30. Gani, okay na sa akon. Gani, bisan gusto ko pa matulog, usually, alas 4, luyag ko, nagabugtaw na ko sina. Tapos, pagkatapos pangadi, Angelos, ang pagbugtaw, Angelos, mga pikodayon. Pagkatapos pangapi, then, mapangadi sa iban pa nga mga palangadion. Kag usually, ang akon misa sang pre-COVID pa, ning sagwa, alas 9 usually, gani ga timing ako nga makahalin ako dire, nga makaabot ako sa parokya nga akon pag misahan alas 9. Kag ginatry ko either mamahaw ako, antisina, o kun ma-exercise anay, ma-walking sang 1 hour kay kinahanglan ng exercise. Then sa hapon wala ako usually naga-siesta kay wala man ako ginatuyo. Gani gahimo-himo ako sina, either ma-office ako o kung ano pa dira ang mga trabaho sa kwarto ko pagkatapos pangamuyo. Then sa pag alas 5 lobat na ako sina. Gani hindi na kuluyag nga may bisita ako by 5 o'clock o kung mga light na lang ang mga trabaho kag alas 6:30 makaon agud nga pagkatapos naman sang pangamuyo sarang na ako makakatulog by 9:15 mga 9:30. So mo ina ang akon nga usual sang pre-COVID time nga schedule. Pre-COVID. Subong Sa nag-COVID na nyor? Sang nag-COVID na, ay wala na. Diri na lang ako gamisa adlaw-adlaw sa palasyo. Kagagod nga may maupod sa akon sa misa, kay kinahanglanon nga may isa at least nga nagatambong sa misa, ginbutang ko na lang 11:45. Sa udto. So otherwise, amo man gyapon, office work either usually dito sa akon nga kwarto sa ibabaw, may opisina ako dito. Tapos ang exercise ara ginaiya kay kinahanglanon gid ina para sa akon pananawan kay wala na ko gahampang kay sadto palhampang ko sang tennis everyday, no? Then kag ginahulat-hulat ko nga mag-ulo-adlaw kay siling nila mapatay kuno ang COVID. Ambot kun may natuod siling nila maayo gid siling nila nga ma-exercise ikaw nga maigo sang init sang adlaw. So myth lang inang siling nila siguro nga nagakapatay ang virus tungod sang adlaw. So bali amo inang akon nga dalagan sang imo nga pangabuhi nyor, no? Adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw kung kaisa mga hinigugma kay ako sa St. Pius, aga pa na si Monsignor naga-walking, upod ang aton chancellor kung kaisa. Supportive, very supportive. Si Chancellor, Father Verge, no? Nga nagaupod gid sa aton Senior Arsobispo. Nga kung diin siya nagakadto bisan sa iya pag-walking, makita mo gid si Monsignor Jom nami giman niya kung maigo ikaw sang adlaw, no? Kay para balhason kagid. No? Kag Monsignor speaking kay Father Verge, adlaw-adlaw nagadulong siya sang mga bag-o nga orchids nga siling niya ikaw kuno ang nag-aalaga sina Monsignor. Mahilig ka gid man Monsignor sa tanom, magtanom-tanom, mag-alaga. Mahilig gid man ako sa tanom pero more ako sa trees kay madumduman ko isa sa mga hobbies ko sang magagmay pa ako ang pagtanom. Kag green thumb ako siguro kay ang isa ka puno nga mangga bisan pila ko na iya ka bisis nga halinon gatubo man niya gihapon, no? Wow. So mahilig ako sa mga trees, pero tungod ka iya na iya sang utod ko, galing kay wala sang adlaw, morning sun dito sa iya, nagkakapatay, siling ko ibutang dito sa akon balkon. Kay bunyagan ko lang, tuloy lang ako kung paano. So amoy na nga may-ari diri nga mga bulak. Pero mahilig din ako sa nature, kay ara ako in my best element kung ara ako sa kabukiran, sa suba, sa nature, no? Oo. Kag sa sinimon Senyor nga mga nahiligan mong obrahon, it takes patience gid no? Especially magsaka sa mga bukid. Ako yun totoo dyan yor. Gahambal ako, lapit na lang. Pero kung isa natakaan kay gatisting-tisting man ko nyor, saka-saka bukid, no? Hasal man lang daan yor, nang nubo-nubo man lang. Dahil nyo magpasaka sa Pinesville Heights, no? Do bukid naman ina, it really takes patience
But sinugid dyan, Monsignor, mapinasinsyoso kagid dyan nga tawo, not only sa imo mga hobbies, kundi sa imo man pagdumala sa amon bilang imo mga kaparian. Kag napabalandungan ko man nga madamo sang bukasyon ng aton archdiocese kay si Monsignor Joe, wala lang nagatanom sang orchids ka nagapanami sang iya nga pagtubo, kundi iya maginapatubo ang bukasyon sa aton tagipusoon. Bilang seminarista, ikaw, Father Dave, bilang pari. Oo. Gani mga hinigugma sa mga nag-auso dira nga barter, ay orchids lang dirang ihatag sa amon sa palasyo. I-barter nyo di sa amo. Kiwiling kami magtanom kadamo kami isang uling kag clay pot, no? Ari. Amo diri sa kaga, Monsignor, sana istoryahan na nato ng halos ang kabugusan sang imo kabuhi, no? Halin sang bata, ikaw ha sa subong. Ang pamangkot, this is very personal, Monsignor. Kung wala ikaw nagpari, sa banta mo, ano ikaw subong? Daw nagasulod may nasa huna-huna ako. In fact, sang ara ko sa 4th year high school, nakapabati-bati ako. Nga siling ko, kung magwa ako, siguro mangin, ang kuhaon ko is Doctor of Medicine. Wow. Mahilig ako sa science, mahilig ako mag-dissect sang paka, mahilig ako magdakop sang mga alibangbang, upod na dira akong kaysa ang ulo sang amon nga manunudlo. So, ga-field trip kami. So, hilig ko gidya ang science. Science. No? Kag tungod siguro sang nahibaluan ko man sa Latin, kag sa tuan ay maayo pa man akong memory, daw sa akong pananawan, kaya ko ang pagtuon sang medicine, pero mas mabugat ang pagkapari. Yeah. Mayad si Monsignor Diyos sa Latin kay kung mga medicine, mga hinigugma, mayroon nga scientific name. Yes. No? Mga dira nagahalin ang mga pangalan sa mga butang, mga ining mga sapat. Ining nga eksperimentuhan, no? Paka. Salamat, Monsignor, nga wala ka nagdoktor. Kay kung ikaw nagdoktor, ikaw wala gid ikaw diri subong amon obispo. Kag wala gid ako diriya, no? Wala gid ako. nag-ordain sa imo. Oo, wala gid. Tas sina, Monsignor, obispo ka namon subong. Anong imong vision para sa lokal nga simbahan sa Capiz? Subong sa ginsiling ko kaina, magahiwat pa kita, nagapreparar kita para sa synod. Pero ang akon nga handom para sa aton diocese, some years from now, nga padayon gihapon kitang nagasimba sa mahal nga Diyos, nga wala nagkakaladula ang aton nga mga tumuluo sa aton simbahan, subong sa nagakadabo sa iban nga lugar nga malaka na gid lang. So mga tawo nga still are worshiping, no? Ang ikaduha siguro nga mga tawo diri sa aton sa Capiz nga padayon nga nagapanaksis ang ilang nga pagtuo, no? Panaksi paagi sa ilang pulong kag buhat, pagpanaksi nga sila mga sumulunod sang aton Ginoong Hesukristo. Kag mga tumuluo nga nag-alagad hindi lamang sa mahal nga Dios nga hindi makita, kundi nagapangalagad sa ilang nga isigkatawo. Kay paagi sa pagpangalagad, mapakita nila ang ilang nga pagigugma sa Dios kag sa ilang nga isigkatawo. So bali isa kita kakatilingban tuntani sa mga tumuluo sang sumulunod ni Kristo, na sentro ang aton pangabuhi tanan sa kay Kristo, Christo-centric, nga naga-worship, naga-witness, kag naga-serve as a community of disciples. Kag ang aton inspiration sinisiguro, ang akon nga luyagid kuntani, amo si ang aton Blessed Virgin Mary. Yeah. Marian. Hindi naton pagkalimtan ina, luwas sang dako nga papel sang aton mahal nga Eloy sa aton pangabuhi, sa aton nga kaluwasan. Siya man ang patrona sang aton nga Archdiocese sang Capiz, ang Immaculada Concepcion. Kagini sa akon pananawan, matigayo naton paagi sa paghimutos nga mangin isa kasimbahan sa mga imol.
sa nabatian ko sang sang adlaw to nga si Father Mark ang Yes, inyong sa- bisita, ang aton bisita diri. Sa social Ginhatagan action. niya sang dako nga igtalupangod ang option for the poor, Poor. ang preferential Preferential. option for the poor nga amo man nina. Kag ini siguro ma-practice naton, mahimo naton paagi sa pagtukod, pagpabaskog sang aton nga mga magagmay nga Kristohanon nga katilingban BEC nga manami gid kay nanginpet nga project ini sang akon nga predecessor ni Monsignor Oni. Dako gid ang iyang ginhimo agud matukod kag mangin mapagsik ang aton nga mga magagmay nga Kristohanon nga katilingban. Kaysa sini nga mga magagmay nga Kristohanon nga katilingban, aton nga ma-practice ang aton nga pagkasimbahan. Simbahan nga naga-worship, simbahan nga naga-serve, simbahan nga naga-witness. Aton modelo, amo ang aton mahal nga Birhen. Pero na sentro ini tanan sa aton Ginoo Hesus Kristo. Wow. Pagkabati bala na akong Brother Gab. Wow lagi dya perme, no? Kadahambal ni Monsignor Jun, mabatsagan mo gid yang iya amay nun nga paglaygay. Kag syempre, para sa aton tanan, let us always put Christ as the center of our lives as His followers, and let us imitate the example of the Blessed Virgin Mary nga nagtinguha sa pagsunod kag nagbakas nga maghandom sang pagkabalaan sang iya kabuhi. Kag balang ko igahatag ina sang mahal nga Dios Monsignor kay para gid ina tanan sa kaayuhan naton. Kag Monsignor, ari na makadto kita sa exciting nga segments ng aton program. I know, no? Imo gid ini sabtan ang amon mga pamangkot. Kay sa subong Monsignor Joe, first time namon nga himuon diri sa Pamati, kag nag-research kami para sa sini nga segments ang aton program. Yes, kung mamangkot ka mo siya kasi may pakana sinihay, of course, hindi kami nga host. Partly. Father Dave, mga kauturan mo, Senior Joe, may mga ipakita kami sa imo nga mga photos. May mga picture Monsignor nga i-flash, kag tapos sa kada picture, pwede mo sa amon masaysay kung ano bala ang istorya sining mga litrato o kung ginatawag sa mga tigulang nga mga kudak. No, mga kudak. Oo, mga kudak. Santos Magol, chinelas. Kudak, litrato. Mga kudak. Monsignor Joe, istoryahin kami kay mamati kami. First picture. Ina nga picture sang mag-Santo Niño, live nga Santo Niño sa Dumalag, ang kamagulangan namon nga lalaki, bali ikaduha ina siya. Siling ko kay na, sundanay kami nga 3 ka lalaki, ang kamagulangan babae. So, amoy ng kamagulangan nga lalaki si Felisberto. Nag-Santo Niño siya, kag first communion niya na sang January 15, I think, 1956. So, ang dito sa iya tuo, si Monsignor Ben Ina, Isaac Angel, kag ang dire sa iya nga wala, ako kuno ina. Kay daw hindi ako magpati, gaman nga hindi iya gwapo. Pero siguro mga 3 years old and 10 months lang ako sina, kay 1956 ang January. So anghel kami nga duha ni Monsignor Ben. Later on, si Monsignor Ben, nangin Santo Niño man. Tapos ang lalaki nga masunod sa akon, ang amon ikaanom nangin Santo Niño man. Ako wala ako nag-Santo Niño, hasta lang ako sa anghel. Pero kanami, no, sang litrato, mag-ululuto. Kodak. No? Next picture. Monsignor Joe, istoryahin kami kay mamati kami. Ambot, sino na nga soltero, Gwapo yan yun, daw mga do si Fernando po. Gani, Gwapo pa kay Fernando po. Duma-shooting niya sang gira-gira ni Fernando po sa una yan. No? Daw madro. I think that was taken in 1988 sa isa katulay sa Heidelberg, Germany. Kung madumduman nato ng aton nga history, si Jose Rizal was in Heidelberg for a certain time.
iya nga ginsulat ang iya nga poem nga ginatiguluhan Alas Flores de Heidelberg. Actually, mga blue flowers ina nga forget me not, kay na-inspire siya kag nadumduman gid niya ang iya nga banwa nga natawhan. Kung iyo nga tanawon, diri sa sini nga side, bali sa left ko nga side, right hand side siguro ina, dira ing isa ka kwarto kung sa diin si Rizal kuno nagstay. Oo. So isa ina sa mga bridges dira sa Heidelberg, 1988, when I was still young and handsome. Sa subong gyapon yor. Speaking sa tula ni Rizal Monsignor, lagpat mo ina Monsignor or kabalo ikaw sina Monsignor sang iya tula ang ginsulat? Hindi ako ka lagpat sina, kay absent ako sa Rizal course sa dito sa gin-require ina. Pero pwede nyo na siguro mapangita sa internet, medyo malaba ina nga poem. Wow, no? Sa Germany. Next picture. Monsignor Joe, istoryahi kami kay mamati kami. Ina, I think na ginkuha ina dito sa Agnaga sa kwartero, sa diin may duta dira ang simbahan nga ginahandom naton nga tanuman naton sang mga kararuton, mga vegetables, kagiban pa nga mapakita sa mga tao sa palibot dira paagi sa aton nga social action office. Ang hindi lang gali mais ang dapat nga itanom, kundi bisan sa sina nga duta, mas maayo para sa aton nga palibot, environment, nga nagakalain-lain ang aton nga ginatanom. Pero actually, nagatanom, I think ako sina sang tree, kay siling ko sa inyo, kay na mahilig ako sa trees, especially sa aton nga mga indigenous o kung mga native trees. Interesado ako nga ma-preserve ini, kay nagakaladula, kag may ara kita nga seed bank kung sa ulihi may interesado nga magtanom sang sini nga mga aton gid iya nga kahoy, indigenous trees. Nalipay gid ako kay upod ko sa si Monsignor Joe nagtanom dito. May gintanom ako na dito nga kahoy man. Do 3 ka bilog na atong gintanom ko sa balikan. Fourth year tayo ako manog kuan na to. So nakaupod man ako kay first year feel Basi ako. nagbulaw ka sa tuya, wala kaya ka upod no. After sang Mass of the Holy Spirit nagupod ako. Nagpaagnaga no, pero sa picture do ka cute kido nagtanom si Monsignor Joe sang kahoy kag do may gindakop siya nga paka no. Next Nature picture. Monsignor Joe, istoryahi kami kay mamati kami. Bali, 3 na ka Santo Papa ang ako na atubang. Kay 3 na ko beses nag-adlimi na visit. Una, si Pope St. John Paul II. Masunod ko nga pag-adlimi na visit sang I think 2011. Si Pope Benedict the 16th. Kag sang nagligad lang nga tuig, 2019, Mayo, may adlimi na visit naman kami. Obligatory nga pagbisita sa mga obispo sa Roma, sa Santo Papa, sa nanuhay-tuhay nga mga congregations o kung department. So dito na akong nga ina nga picture upod sa kay Pope Francis. Pagkatapos nga picture, tungod hindi na siya magpabisa, mas hindi siya luyag nga bisahan, ginsilingan ko siya kung pwede ako makahag sa iya, makakos, kag nagpasugod siya pahanugutan niya. Ang masunod sinaan, bot galing siguro mas malaway ako dito among ginhatag ni Father Orog. Father Bird. No, grabe. Tatlo gid ka Santo Papa ang na-meet sang aton Senior Arsobispo. Kuan na, ang isa santo na. Kanami guro sa feeling, Father Dave, no? Yes, oo. Laing gid ina iya nga feeling nga makitaan mo ang Santo Papa face to face kag lamano kag mahakus mo pa siya. Yes. Next picture. Monsignor Joe, istoryahi kami kay mamati kami. I think ginkuhain na siya sang January 11, 2012 sang gininstall ako diri bilang arsobispo sang Capiz.
ginkrap I think ina sang akon nga hinablos. Agud nga ang makita lang dira nga kaupod nakon sila nga duha, although may isa pagid ako kagagmay nga hinablos nga supposed to be ara dira sa picture, pero duha lang sila dira, si Aisa kag si Lance. Si Jepo wala basi gina ato I think ang iya kamot makita sa ibabaw kay gina kugo siya sang iyang amay. Makita man dira ang tiyan ni Monsignor Ben. Oo. Mga hinablos na ni Monsignor Joe, mga hinigugma, kagang isa dara, si Lance, seminarista man. Estudyante mo. Estudyante ko. So, Monsignor Joe, madamo nga salamat sa pag-eksplikar kag sa pagsaysay sa mga hitabo sa tunga mga kudak or mga picture para sa amon tanan kag proceed kita sa second wave sa mga comments kay Nga nagabuso-buso. No? Damo gid dyan, Monsignor, ang nagatutok sa imo sa sininga pamati, nagapanguna na dira. Victor B. Bendico. Good morning to my Archbishop, Monsignor Vic. Oh, Hello, good Monsignor morning. Vic. Hello. Good morning, Apo Vic. Oh. No, si Monsignor Kag Vic. sa mula Father Dave, madamo gid nga mga obispo ang nagatutok man sa aton nga Yes. programa sa pamati. Correct, no? Na si Monsignor Vic dara sa Baguio nga ginakurog kag nagainom sang kape kay medyo malamig-lamig. Subong man si Martha Alisa Feca. May message siya sa imo, Monsignor. Hello, Tito Toto. We miss you. Nag-graduate dun kami sa catechesis. Thank you, gid kay Father John Dave, Brother Gab, and the staff and guests of Pamati. We have learned a lot in just a month. Smiley face. Naka-experience pagid kami ka Flores de Mayo bisan lockdown. We really miss you, Tito Toto. See you soon. Love, baby, Lance, and Popo. Wow. Nagapanukot ni Guro Monsignor. Tama gid kay bailuhan ko ila ticket. Ay, papilita. Oo, no? Papilita. Oo. Oo, nagapanukot iniya siguro. Next, Brother Gab. Masunod si Roger Martinez. Good morning, Sir Joe, Father Dave, and Brother Gab. It has been a pleasure watching and listening to your program for the last month. Madamo gid ang among natunan. We always look forward to watching your program every evening. Blessed day to all of you. God bless. God bless. Thank you sa inyo, sir. Masunod si Ma'am Jacobi Borja, ang PCM coordinator sa Anhawon Parish. Good morning, Monsignor, Brother God, and Father Dave. Thank you so much sa pamati kag nag-serve ini nga iwag sa mga nagapamati sa inyong programa. I wish nga may part 2 pa ini. Wow. Subong man, nag-greet sa aton si Gina Buenvenida. Greetings from Australia. Thank you, Monsignor Joe, for being a great leader and for sharing your knowledge. You are an inspiration to a lot of people in the Catholic community. We are so blessed to have you as our leader. God bless and stay safe. Si RLS. Good morning, Monsignor Joe and Father Dave and Brother Gab. Thank you, gid, sa kasadya sang pamati subong. Nami gali kuno story ni Monsignor Joe. Inspiration gid dia sa tanan. Thank you, Monsignor Joe, for sharing your story. Sadya gid amon pagpamati sa Alojado family nga nagapamati gid diri sa Banwas ang Ibisan. God bless. Thank you, gid, sa inyo. Kag si Sister Mary Ann Liamo. Wow, may mensahe siya, Monsignor. Kag nagpadala sang Alas 5 pamahaw. pa lang bugtaw na siya. Oo, nagkudkud na niya sang mga nagpamukas ang harina, no? Good morning, Father Dave and Brother Gab, especially our beloved Archbishop, Most Reverend Jose Advincula. I would like to share to you first time I meet Monsignor Joe sa Colegio Filipino in Rome, 1992. Very young priest. Maitim pa buhok niya. Shh! May ito mangyahapon, sister. Then, I meet Him again sa 2013. sa dinini. Him again, 2013. O, nakita-anay ka mo kung 2013 liwat. Wow! Bishop na huya gid ako, but he is very accommodating person. Thank you, Excellenza, and we very
we're very happy to be in your diocese. Sister Mary Ann, thank you, Gid, sa imo pag-comment. Sunod, si Davidica Loriente Avelino. Thank you, Father Dave and Brother Gab, for hosting this program. We learned a lot from here. Lastly, thank you to the organizer of this program. I hope it won't be deleted. It's nice browsing again and again all the episodes. Thank you man sa imo. Masunod si Ma'am Judith de la Cruz. Congratulations, Monsignor Joe, for the mission stations, for bringing the church close to the people. Thank you man, Ma'am Judith. Kag sa katapusan, si Annabel Igasan Coronado Acontia. Good morning, Bishop. Jose Advincula Jr., stay safe. I'm watching here in Barangay Cubay, Haro, Iloilo City. Yes, madamo nga salamat sa inyo mga hinigugma. And before we end this episode, Monsignor Joe, may gamay lang kami nga katapusan nga gimmick para sa Monsignor imo. Joe. Kag kung si Tito Boy Abonda may fast talk, diri sa pamati may ara sang Tuod bala. Monsignor, ari ang dapalan, no? Alsahon mo lang ang tuod gid kung minatuod ang amon ipamangkot. Pero kung hindi gid man niya matuod, hindi ito tantan. Hindi gid na iya matuod, just flip it over ara darang hindi iya. Okay, so, Monsignor, ready ka na? Monsignor Joe, tuod bala nga ang obispo galantaw man sang mga movies? Tuod kid, pwede ka lantaw, pero ako, wala ako galantaw masyado. Halin, nag-ubispo ako. Siguro. Wow. Okay. Monsignor Joe, tuod bala nga ang obispo mga religious songs lang gid ang ginapamatian. Hindi iya. Mga ano nga mga kanta, Monsignor, ang imo ginapamatian? Nagapamati man gani ako sa ilalim ng puting ilaw. Wow! Wow! Buwan! Buwan! Oo. Buwan. Tapos, usually, mga classical sadto, sang bata pa ko, pero sang nagatigulang na ako na mahilig na ako sa pop songs. Tapos, subong bisan ano lang dira. Nagsakay ko sa salakyan ni Monsignor Joe one time ang gatukar ang old version sang Living on a Jet Plane. Dako na lang nga madulain niya ako na batan. Diri naman niya dulain na naman niya kag dumanami ang areglo sa iya ginapatukar sa salakyan no kanami sa mga songs. Yes, masunod. Yes, Monsignor Joe, tuod bala nga ang imo bakulo o ko nang kagang imo nga mitra may special power ina muna nga kung makitaan ka sa mga tawo ginatandog nila ini kag nagapanguros dayon sila. Hindi iya. Hindi. Ang bakulo kag mitra mga symbols lang ina. Ang bakulo symbol sang obispo bilang manugbantay. Ang mitra, simbolo sang iya nga dignidad bilang obispo. Pero hindi ini siya kalahadlukan. Okay, next! Monsignor Joe, tuod bala nga sang bata ka, nagamisa-misa ka man, para sang nagagamit ka o fita o kung maring nga biskwit ka nagasuksok ka man sang sutana-sutana? Daw man, pero daw hindi gid ako sigurado. Pero balan ko nangin altar boy ako. So sutana-sutana ka naman as altar boy. Nag-serve kagali Monsignor sang una. That's good. Monsignor Joe, tuod bala nga ang obispo nagaluto-luto man? Hindi iya, nagakaon lang. Wala gid ako iya hilig abi magluto iya. Mananom lang ako iya, pero luto tamaran ako sina. Pero si Father Petbong mayo magluto. Kagang iba namon nga mga utod nga lalaki except sa akon kag si Monsignor Ben. Okay. So pero kabalo kami magluto sang basic. Okay. Basic. Okay. Last. Monsignor Joe, tuod bala ang aton Senyor Arsobispo mayad magkanta o kung may yara gid sang hidden talent. Hindi mayad magkanta, Juteyan, gani na lagbong sa music. Hidden talent, napagwa ko naman ang talento kung magpamati. Kag, hindi na hidden. Pero amo na ang akong talent. Wow. Amo lang ina. Talent ko ina.
Pero sang nagjubilemos, nagkanta kagaya Monsignor. Gin-launch mo yung singing career sa to. Grabe ang palakpak sa Grabe mo gidya, oo. With Father Dedert Duarte ang nagtukar. Ano ganin nyo imuging kanta dito? Spanish Eyes. Wow. Kagin-train ako sa Germany. Wow! Basta wala ka mukhay balo. Amo na siguro nga, actually dito ako gin-launch sa Germany ang akon nga singing career. Si Father Dedert ang nagpersa sa akon nga magtuon magkanta sang Spanish Eyes. Pwede gamay nga line, Monsignor. Ano gani ang first line? Hindi ko so... daw ano nang akon nga tutunlan. Daw hindi na. Wala na, hindi na magwa. Hindi na magwa. Siguro depende sa audience. Okay. So pero mga hinigugma na aton ginabatian magmisa ang aton Senior Arsobispo, especially mga high masses, no, gakanta gid siya kag aton ginamabatian ang iya tingog nga nagaupod sa aton sa pagpangamuyo. Kag sa sining bahin Monsignor, mangayo gid kami sang imo mensahe para una-anay para sa mga kaparian diri sa Capiz. Anong imo mensahe sa aton mga sa ilang Monsignor? Sa aton mga pare? Anti sina siguro mapasalamat anay ako sa sininga kay gayunan nga mangin guest sa sininga programa naton ang pamati. Gapasalamat ako sa mga patigayon si Father Verts, aka Orog, si Father Braille, ang mga iba niya kaparian kag seminarista, kag sa inyo nga nangin sampato na gid nga mga host sa programa ngayon balaan nyo, luyag ko bala nga dugangan ang inyong titulo. Imbes nga Brother Gab lang o kon Father Dave lang. Subong akon kamo siguro dugangan sang titulo, Pamati Dave kag Pamati Gab. May kompetisyon na kami, Rela. Kay ginahandom naton sa ulihi nga makatukod kita diri sang radio station sa aton archdiocese kay efektibo gid ini nga pamaagi agud nga mapalapnag naton ang aton ginatuhan. Kag siguro ang ngalan sang aton nga estasyon, Radyo Pamati. Wow. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Kag ang mag-host, si Pamati Dave, kag si Pamati Gab. Okay? So nagapasalamat gid ako sa aton mga kaparian sa inyong pagsakdag sining aton diri nga buluhaton sa sining bug-os nga bulan sang Mayo. Natigayon paagi sining aton nga mga kauturan nga kaparian diri sa sentro sang aton diocese. Natigayon ang aton nga summer catechesis bisan pa nga ara kita sa tunga sang makatalagam nga balatian ang COVID-19. Ginapasalamatan ko ang mga padayon gid nga matutunggid nga nagaupod sa aton adlaw-adlaw sa diin man nga bahin sang kalibutan agud nga magpakita sang ilang nga pagsakdag diri sa aton nga buluhaton kag sa pagpamati man agud nga madugangan ang ila nahibaluan na hanungod sa aton nga pagtuluhan. Ang katapusan ko siguro nga mensahe, Monsignor. ginsaysay sa aton nga ginpamatian ang mga butang nga aton nga ginatuuhan. Kung tani ining aton nga ginatuuhan, aton nga itudlo sa iban nga katawhan. Sa nauna nga adlaw sang aton nga pamati, ginhatagan sang matigdas nga igtalupangod ni Monsignor Jan nga ang mga ginikanan, ang mga tigulang, ang mga mas magulang, amo ang may nagapanguna nga katungdanan sa pagtudlo sang pagtuluhan, sa pagpadako na hanungod
sa aton nga pagtuluhan sa mga kabataan. Gani, importante gid nga itudlo naton ang aton nabatian, ang aton nabasahan, nga amo ang aton nga ginatuuhan. Kag ang katapusan, amo nga ipangabuhi naton, ipanaksi naton ang aton nabatian, ang aton nga ginatuuhan, ang aton nga kinatudlo. Kay mas efektibo ang aton nga pagtudlo bilang mga mas magulang kun aton nga ginaupdan ini sang aton nga pagkabuhi sang aton nga ginatudlo. Madamo gid nga salamat. Senyor, thank you very much sa sininga kahigayunan nga actually handom ko na maka-interview sa isa ka obispo. One check of my bucket list, no? Ato na, isa na, no? Thank you very much for this initiative nga ginsuportaran mo gid nga magtigayon ini. Kag sa aton man mga kauturan, ginaimbitar gihapon namon kamo nga mag-upod, nga magpabilin sa duha na lang kaadlaw sang aton tradisyonal nga Flores de Mayo kada hapon via online kag buwas sa dia 31 ang aton Senior Arsobispo Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD ang magapamuno sini. Kag ini aton sarang nga maupdan sa Facebook page sang Sancta Maria Mater et Regina Seminarium alas 3 sang hapon. Same time, same page. Lapit na lang matapos ang aton nga script. Madamo gid nga salamat Monsignor Joe sa imong nga tion kag sa pagpatigayon man sa sining aton simple nga produksyon ang pamati. Aton man Father Dave ginapasalamatan ang tanan naton nga makaupo diri sa studio nga nagbulig gid sa aton sa sulod sang isa ka bulan nga paghiwat sining pamati sa mga kaparian, yes, sa akon upod nga mga seminaristas kag sa tanan nga kasak personnel kag si Tita Milex, no, kag kaupod man ang CAPI Social Media Task Force, ang Colegio de la Purísima Concepcion, ang Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, ang St. Pius X Seminary, ang CASAC. Yes, kag ang Sancta Maria Mater et Regina Seminarium. Sa inyo tanan, madamo gid nga salamat sa inyo pagsuporta and most especially pasalamatan gid naton ang aton pinalangga nga mga viewers nga nagaupod gid sa aton diri sa Facebook page Chancery Arzobispado de Capiz. Thank you very much. Subong man madamo gid nga salamat sa aton mga tagpalamati sa 88.1 Kader FM. Kabay kung tani nakabuligid ini sa inyo, ining amon simple nga palatuntunan sa sulod sang isa ka bulan. Ilabi na gid sa inyo paghigugma sa aton mahal nga Dios kag sa aton simbahan. Sa siningation, luyag naton imbitahon ang aton mga followers nga mga muyo sa pagpasalamat sa mahal nga Dios. Pagapangunahan kita sa pagpangamuyo sang aton Senyor Arsobispo nga amo man ang magahatag sang katapusan nga bendisyon. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Umay namon nga mapinalanggaon. Nagapasalamat kami sang imo nga iwag. Agud nga amon nga madumduman, nga ipalapnag ang amon pagtuo sa imo, ang pagtuo sang simbahan. Paagi sa sining isa ka bulan nga pamati. Hatagi kami sing nagakaigo nga kusog. Agud nga kun anano man ang amon nabatian, amon ini itudlo, kag amon ini ipangabuhi. Initanan amon nga pangayo, paagi sa imo anak ang amon Ginoong Hesukristo, nga nagakabuhi nga naghari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Santa Maria ang Eloy sang Diyos, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ayhan, ang aton programa kutob lang diri. Apang sa Dios padayon kita magpamati. Kag ang amon padayon nga panugyan sa inyo sa adlaw-adlaw nga tanan, ang Kristiyanong pagtuo aton gid Ikabuhi.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. Oras sa 88.1 kada FM Philippines Standard Time is 9:49 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa mayan to ang kabugusan sang pamati ang aton nga summer online catechesis nga himo o kon gidihon no sang nagligad nga bulan sang Mayo. So replay lang ato mga kalagad basta bantayan nyo ang alas 3 buwasag sa hapon. Alas 3 sa hapon Replay lang ning aton nga ginpagawa sa inyo agud to nga makilala pa ginaton naton nga pinalangga nga cardinal. Kagbantayan alas 11 subong nga gabi ang aton live coverage sa consistory ni Pope Francis. Kaupod ang mga cardinal na cardinal designate. 13 ka mga cardinal diri sa kabugusan sa bilog nga kalibutan mga kalagay. Kag-isa na diri no. Liwat nangin mapalaron kita. Kag isa kada kong grasya ang ginhatag sa aton sa mahal nga Dios diri sa Archdiocese of Capiz. Bagod ang aton nga pinalangga nga Arsobispo, isa sa mga napilian no nga mangin cardinal sang Roman Catholic Church. Bantayan ang aton nga live coverage alas 11 subong nga gabi. Kag of course no pag-updan man kita sa aton nga mga correspondents dito sa Roma, sa Italia mga kalagan. Para tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Salamat gid sa tanan-tanan nga upo diri sa aton nga panatutunan sa istoryahan ta. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the most Reverend Joseph Advincula Jr., DD, Cardinal-elect, kag aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz. Sa pangalan sa aton Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager, Father Francisco Casado Jr. Sa pangalan sa aton nga Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jucampo, aton Research and Program Head, Alagad May Durias, aton Chief of Reporters, Alagad Apple Queen Labrador, sa pangalan man sang aton nga mga Technical Director, Alagad Mingming Huego, kag Engineer RJ Borja. Aton Partner Technical subong nga gabi, Alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Naging kaupod nyo, by the way, dalang, no? Magkita and may mga talamya akong patagali. Mayong gabi sa kay Ma'am Lorna Francisco Valencia dira sa Talon, no? Kay Ma'am Joe Paz sa liwat. Kay Orfelina Bing Silvestre Capuso. Good evening, Cardinal Monsignor Joe Advincula, God bless us all. Kay Ma'am Charmaine Villarreal, congratulations, Cardinal Joe. Kay Ma'am Amy Artates, wow. Salamat. Kay Brother Ray Gabriel Coronado Toledo, wow. Wow na wow gid ya brother. Kay nangin kamo no, kamo ang nangin kaupon ni Monsignor Joe sa sining pamati series. Thank you so much gid sa inyong pagtingwa no, nga mapalapot ang mga maayong balita sa aton nga mga kalagan. Kag hopefully nga may program naman kamo diri sa Kadera. See you soon. Sa liwat nanging kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini sa Lagadril, da Rosa nga City. Hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ikaw gid lamang mapaylay. Basta yung pagtuuhan tupgid sa makaako. Mayong gabi kag God bless Pilipinas!